Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 48 minutos na ang nakaligad sa takna sini. Ngalas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hulyo 5 tuig 2022. Sa mga kabombo naton live gamalantaw ang Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Samtang live man sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian ini live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita sa paglag-on sa www.bomboradyo.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga nimo ang Kurban Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Standby kay sa dili madugay, check karon nato ang pinakauling lakat sa panahon. Ini kasunod man sa paggabubo sa mamunog sini nga ulan. Halos iya karon sa aton sini nga mga kabombo basa ang palibot diri sang syudad kag pila kabahin sa probinsya man sang Iloilo sining mamunog nga ulan. Anong nagtuga sini? Sa iban pa nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad, istoryahan naton diri banwa dugang nga mga balita kag impormasyon sa aton man sini nga pagpangalagad. Kung nagsaka ang presyo sang manok, nagakahulugan lamang ini nga may magamay o kung manubo ang supply. Hibalo nato na karon ang estado sang supply sang manok direktamente magkaron sa mga makabig sini dalagko nga supplier sang poultry products. Dugang pang mga talupang doon karon nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Check karon naton ining ginpatigayon karon iya nga inaugural session sang 11th sangguniang panglungsod. May pipila sini ka mga sidelights diri nga nagklinabo before pa man iya sang session. Naglain ang pamatsyag ni Iloilo City Councilor Alan Saldivar kag kinahanglan ining pagresponderan sang Iloilo City Emergency Response Team. Isa man sa mga talupang dondre ang pagpangayo sa pasaylo karon ni Iloilo City Councilor Romel Doron sa mga naapektuhan sining ginpasar niyang ordinansa nga local public transport route plan. Pananglitan kuno iya nga kunatagan sa sangtsansa nga makasponsor sa nga ordinansa nga maga-repeal sini iya ini nga pagahimuon. Present man ang presensya karon ni Iloilo City Lone District Congresswoman Jam Baronda kag ni Mayor Jerry Treñas nga naga-deliver man sang iya siniya karon nga inaugural speech sa tubang sang mga konsyal. Pag-welcome niya sa mga newly elected official kag sa mga re-elected official sa panibago sini nila iyang termino. Dugang pa nga mga balita diri karon, standby sa kay Sir Rafi. Check taton sa dili madugay pinakuling lakat sang panahon. Istoryahan naton diri banwa ining latest update sa nagaluntad sini nga pagbungguanay sang salakyan sa banwa iya sang San Joaquin. 52 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Check ta si Sir Rafi pinapara sa pinakauli lakat sa panahon. Sir Rafi, si Bombo Chami ni mayong udto. Aya sama yung udto sa tanan. Ari ang latest update sa panahon karong adlaw. Hulyo 5, 2022. Isa ka low pressure area ang ara sa kalayon 330 kilometros silangan sang Huban, Sorsogon sa coordinates 13.0 degrees north, 127.0 degrees east. Embedded sa Intertropical Convergence Zone na nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Bangod sining sistema, Western Visayas maka-experience sang magalumo na kalangitan. May laptalaptang mga pag-ulan, pagpanagob kag pagpangilan. Tugay na isang Intertropical Convergence Zone. Mahina tubtob kasarangang hangin halin na bagat na nakatungdan ang magapabilin sa Western Visayas. Kadagatan sa tilim mga lugar, makanay tubtob kasarangan mga pagbalod. Temperatura sa buong adlaw magaling sa 26 tubtob 31 degrees centigrado. Ang adlaw nagbutlak alas 5:32 sa aga, magatunod karon alas 6:16. Yan ang latest update sa panahon na linderi sa Pag-asa Iloilo.
Rapi Tapales, maayong udto. Localized thunderstorms lang ni Sir Rafi, mabatsagan nato pagulan-ulan diri sa syudad. Yung intertropical convergence zone amo na nag-aapekto sa Southern Luzon pa kadto sa Mindanao. Kaya yun yung mga dala sa mga pag-ulan-ulan sa buong adlaw. Aha. Alright. Sige. Sir Rafi, magalawig pagginbala ini sa mga masunod sinimay nadlaw ang kasubong siningan tiyempo nga ginexperyensya naton sa karon? Yes, from time to time, nag-migrate lang naman yung weather system na nahabari na kita sa tinion sa tig-ululan, magalawig na. Kay kung mainansa nga bagat, may aragid na mga pag-ulan. Alright. Thank you so much, Sir Rafi. Mayong udto sa liwat. Okay, welcome. Mayong udto. There you have it, si Sir Rafi Tapales, nagikan sa Pag-asa Forecasting Center, Iloilo, Pag-asa Doppler Radar Station. 54 minutos na nakaligad sa takna, siniyang alas sa 11. Dari sa aton sinikaron niya nga pangalagad. Sa aton sinikaron nga mga kabombo humalin sa tong pagkatapos ang eleksyon, no? Partikularmente sa pag-implementar sa nga local public transport route plan nga konserin amo ini karon banwa ang nangin mainit nga isyu diri iya sa syudad lakip na sa probinsya sa Iloilo kay nanganapagtado man ang mga first town jeepneys, no? Sa sining local public transport route plan. Sa inaugural speech ni Iloilo City Councilor Romel Doron, ang kamahin sina diri banwa nagpangayo siya sa pasaylo, no? Sa mga napektuhan ko, no? Sa sining LPTRP sa apektado abe kung saton pa sini Macbombo kung isa kagatos, no? Sa numero bala kung isa kagatos ang nanginapektado sining LPTRP, no? 60% gid sina diri Gurumanwa nagikan sa syudad sa Iloilo, 60% botante. Sa 60% butang naton, mga 50% gina na buto kay Konsihal Romel Doron nga kung sa diente disappoint niya banwa sa aton sinimag koturan ang mga nagapangayo sining pasaylo amayad tong mga nag-admiter sa ila sining mga kasalanan kanong sala ni Konsihal Doron nga nagpangayo siya sa pasaylo kaya ang ginapangayuan sa pasaylo kung kapatawaran amo ang pare. Kita ni dito si Attorney Doron pangayo sa pasaylo kay Monsignor Usoho. Sa aton sin makabumil gani nagkumpisar siya. Istorya naton dugang inagkaron diri man sa aton sining pagpangalagad, no? Pasiplat lamang sa nangin kamahin man sang speech ni Mayor Jerry Treñas, no? Sa aton sin makabumbo of which ngati na mensionar niya man ini sa mga previous interviews naton, may kantanan sa iya sining kagustuhan nga relasyon kaupod sa mga opisyales naton iya sa syudad sa Iloilo. Ti gusto kuno sa aton sining alkalde nga mangin harmonious, no? Mangin peaceful kag paras pumuluyo sa syudad sa Iloilo kay kun may harmonious working relationship ang mga opisyales sang syudad, di mahapos kuno naton ma-achieve ang aton sining nga mga goal sa aton sining mga kabumbo. Ti makita ninyo karon sa inyo siniiyang sa mga nagaupod sa aton diri monitor sa inyo sining screen, makita nyo dira banwa amo to ang new set of Iloilo City officials. Amo sina banwa, no? Ara dira ang kongresista naton, Lone District Representative Congresswoman Jam. Kung nagatubang ka sa tuon ni siya ni Mayor, sa wala siya ni Mayor rather, or kung nagatubang ang ikaw sa Laragway, ara ini siya sa imo sining left side. Sa right side si Vice Mayor Ganzon. Lakip na diri ang new set of city officials, mga newly elected kag re-elected. Sa aton sini iya nga mga kabumbo ti ara ang presensya niya, no? Ara ihan ang presensya ni tuwag siya ni ni Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang. Pero do why itong presensya niya, no? Kag all is well naman sa bahin karon ni Councilor Alan Saldivar
ngati nakahingagaw man na balik no? Sa aton sinima kabombo. Anyway, i-check naton ina karon kung anong ginsufrer ni Kagawad Alan. Nagulpi lang naggalain ang iya sining pamatsyag iya. Anyway, sa aton sinima kabombo dugang nga mga balita kag impormasyon karon sa aton siniparay nga pagpalayag may update man kita. Check naton ang Santa Barbara PNP sa sining pagpanguldap man tumala sang driver kag sang konduktor. Dakop ini sila matapos nga ti aksidente nga natiruan sang nag-angkas. Ang iya kaugalingon, abisang driver, patay na ini, ginhulog ilang tos may San Miguelo. Buhi pagle. Rimalaso. Dakop ni sila sa aton sinima kabombo. I-check naton karon kung bala napasakana ini sila sang kaso kag kun ano nga kaso. Dugang pagin sining mga balita literon bantayan sa panay nga pagpalayag sang bombohan ay sa udto pagkatapos sang Bombo Network News. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Si isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo. Sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Hulyo 5, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong sundalo po ang sugatan sa nangyaring ambush ng mga NPA sa Northern Samar. Ang inflation rate naman sa Pilipinas bumilis pa at nalampasan ang 3-year high sa 6.1%. Ayon po yan sa Philippine Statistics Authority. Samantala ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos pinangunahan itong kauna-unahang pulong ng kanyang gabinete ang economic issues naging sentro po ng pagtalakay. Ang first ever sona naman ni Pangulong Bongbong Marcos gagawing face-to-face sa darating yan na July 25 ng kasalukuyang taon. Yung grupo po ng mga nurses nagbabalang madaragdagan pa raw ang aalis na nurses dito sa Pilipinas kapag hindi nadagdagan ang kanilang sahod. Nasa 17 volcanic earthquakes naman na itala sa Bulkang Canlaon sa nakalipas na 24 oras ayon yan sa FIVOS. At sa atin pong sports balita ang NBA at itong mga fans nakaabang ngayong araw kung matutuloy itong nakakagulat na nilulutong palitan daw ng mga players ng Lakers at Brooklyn Nets sa pagitan po yan ng mga superstars na sina Russell Westbrook at Kyrie Irving. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mas bumilis pa itong pagmahal ng presyo po ng mga bilihin sa unang 4 na buwan. Yan po ay noong Marso hanggang ngayong buwan ng Hunyo o noong nakarang buwan. Ayon po sa Philippine Statistics Authority o PSA, kasunod na rin ito ng naitalang 6.1% na inflation sa nakaraang buwan ng Hunyo. Sinabi po ng PSA na ito raw ang pinakamabilis na inflation sa loob ng 3 taon. Sinabi po ni PSA Chief and National Statistician Claire Dennis Mapa na mas mabilis ito sa 5.4% noong May 2022 at downward revised naman na 3.7% noong June 2021. Ang naitalang inflation ngayon ay pinakamataas mula nang maitala ang 6.9% inflation noong taong 2018. Maki-update tayo dito sa isinagawang cabinet meeting. Kauna-unahang cabinet meeting po yan ni President Marcos at ano-ano kaya itong mga issues na tinalakay sa naturang pagpupulong. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito.
Sumentro Bombo Gerald Bombo Evers sa isyong pang-ekonomiya ang pangunahing naging punto ng pagtalakay ng unang cabinet meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dito ay dumating din ang kanyang mga miyembro ng gabinete at naging smooth naman yung mga pag-uusap, lalo't on time itong si Pangulong Bongbong Marcos. Siya na rin ang nagbigay ng ilang puntos para sa kanyang mga miyembro ng gabinete. Bagamat limitado pa yung ilang impormasyon ay pinalalabas hinggil dito, pero may mga initial na impormasyon at ito nga yung tungkol sa aspetong pang-ekonomiya na naging paksa ng kanilang mga inisyal na mga pag-uusap. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Let me call the cabinet meeting to order. We have been given a suggested agenda which we will sort of more or less follow. What I thought we should do is first of all I asked what we have come to call the economics group, which is the Secretary of Finance, the BSP Governor, and the NEDA to give us a briefing. As I said, to give us a briefing on the general situation economically, because I think we can all understand that the most important area that we will have to deal with will have to be the economy. As I was saying, the central policy actually that everybody else will eventually be following will be that set out by our economic managers. Yan, Bombo Gerald, ang ilan lamang sa mga patikim ng naging cabinet meeting na pinangunahan. Nag-preside dyan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At kung mapapansin natin ay nakatuon talagang atensyon doon sa aspetong pang-ekonomiya, lalo't may mga issue tayong kinakaharap, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Maliban dyan ay isa rin sa binigyang diin yung issue sa agrikultura, Bombo Gerald, yung ating food security ay natalakay din sa naturang cabinet meeting. Bombo Gerald? Kompleto ba, Bombo Dennis, yung kanyang gabinete na dumalo dito sa unang cabinet meeting? At kumusta yung mga pwesto, yung mga ahensya na hindi pa napupunan, Bombo Dennis? Sa ngayon, Bombo Gerald, ay yung mga miyembro ng gabinete ay na-invite naman sila lahat at dumalo naman dito sa naturang cabinet meeting. Yun nga lang, may mga iba pang posisyon na kinakailangang punan at sa mga susunod na araw ay naasahan yan na makukumpleto, i-anunsyo ng Palasyo Malacanang kapag may formal na dokumento ng pagtatalaga dito sa mga individual. Sapagkat hindi lang naman basta pinipili, Bombo Gerald, dumadaan pa rin sa pagsusuri. Lalo't makapangyarihang commission on appointment din ang dadaanan kung sino man ang kanilang may tatalaga, sapagkat napakaselan ng mga tungkuling ngayon ay kinakailangan pampunan, kagaya na lamang ng Department of Health na talagang pangunahing gumagalaw sa panahon ng pandemya, at ito rin yung magbibigay ng advice doon sa IATF kung sakasakali na magkakaroon ng mga rekomendasyon, malalaking aksyon at hakbang ng pamahalaan para sa pagluluwag o kaya naman ay muling paghihigpit dahil nga sa may mga panibagong kaso ng COVID-19. Tapos na ba, Bombo Dennis, itong cabinet meeting or nagpapatuloy pa? Well, ang abiso ay tuloy-tuloy kanina. So ngayon naghihintay tayo ng mga panibagong announcement kung ano pang mga aktibidad ang isinasagawa ng mga miyembro ng gabinete at ni Pangulong Bongbong Marcos. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ilinaw ngayon ng Malacanang na itong budget na inihanda ng nakaraang administrasyon pa rin itong ginagamit ng kasalukuyang government or gobyerno ni Marcos. Ito po ang sinabi ni Presidential Communications Operations Office or PCOO Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles sa pulong po doon sa Malacanang. Sinabi ni Angeles na kailangan nilang maghintay
sa panahong kailangan ng bumalangkas ng sarili ng budget at ito'y para sa susunod na taon o sa 2023 na ilatag na ni Angeles Angeles ng Duterte administration ang budget ngayong taon noon pang 2021 na siya namang ginugugol sa kasalukuyan. Nasa 5.24 trillion pesos ang 2022 General Appropriations na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ginamit sa COVID-19 response, kabilang na ang pagbili ng COVID vaccines, economic recovery at pagdaragdag sa maintenance and order and other operating expenses o itong MOOE ng mga paaralan at universidad sa gitna ng inaasahang pagsasagawa na po ng face-to-face classes. Samantala po, kapapasok na balita ito dahil mayroon daw mga sundalo ang sugatan sa nangyaring ambush ng mga NPA doon sa Northern Samar at maki-update tayo dito sa paghahanda na rin doon sa Kamara sa gagawing tinatawag na State of the Nation Address ng Pangulong Marcos. At nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Bombo Gerald, bago ang ating ulat sa Kamara ay nakatanggap tayo ng report hinggil sa 7 sundalo ang sugatan sa nangyaring pananambang kaninang alas 6:15 ng umaga sa may vicinity ng Mapanas, Northern Samar. Sa panayam ng Bombo Radio kay PNP Region 8 Regional Police Director Brigadier General Bernard Banac, mga operating units ng Philippine Army 63rd Infantry Battalion sa pamumuno ni Sergeant Fundavilla at mga sundalo ng 20th Infantry Battalion sa pamumuno ni Sergeant Barakiel ang nagsasagawa ng patrolya nang tinambangan sila gamit ang anti-personnel mines o APM. Pinaniniwala ang mga communist terrorist group ang nasa likod ng pananambang. Ang mga nasabing unit ay under sa operational control ng 803rd Brigade ng Philippine Army. Ayon kay Banac, nakapag-retaliate pa ang mga sundalo kung saan pinaniniwala ang may mga casualties din sa communist terrorist group. Sa ngayon, kinilala naman ni 8th Infantry Division Commander Major General De Leon ang mga sugatan na sina Sergeant Ed na may multiple shrapnel wounds, si PFC Jazz, PFC John, Corporal Rob, PFC ER at si PFC Ron at Private Gil. Hindi muna nila binigay yung kompletong apelyido ng mga ito dahil ginagamot na ito sa ngayon, Bombo Gerald. Pakinggan natin ang ating panayam exclusive kay PNP Region 8 Regional Police Director Brigadier General Bernard Banac. Police units, local police units sa Northern Samar upang magsagawa ng hot pursuit operations laban doon sa mga nagsagawa ng ambush sa mga kasama natin sa Philippine Army at lahat din ng ating mga investigators para tutulong din sa pagsagawa ng investigation at yung pagsasama ng mga kaukulit kaso kung may mga ebidensya tayong makakalap laban dun sa mga perpetrators, mga suspects. Sa ngayon ay masasabi natin na ang primary suspect dito ay mga local communist terrorists dahil sa ginamitan nito ng improvised landmine, no? Yung mga pampasabog. So, sila lang ang gumagawa nito. So, masasabi natin na ito ay mga pinaghihinalaan natin ng mga local communist terrorist group. Yan si Brigadier General Bernard Banac. Samantala, Bombo Gerald and Bombo Ever, kinumpirma ni House of Representatives Secretary General Mark Leandro Mendoza na gagawing face-to-face ang kauna-unahang State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos Jr. na gaganapin sa July 25, 2022. Sinabi ni Mendoza na full capacity ang face-to-face ng nasabing event. Inihayag ito ni Mendoza matapos isinagawa
ang second day ng Executive Course on Legislation para sa mga bagong miyembro ng 19th Congress. Ayon sa Secretary General, inaasahan nila na dadalo ang nasa 315 members ng Kongreso at 24 senators, kabilang ang mga miyembro ng Diplomatic Corps at mga invited guests. Magugunita na ang huling dalawang SONA ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isinagawa sa pamamagitan ng hybrid o mixed live at virtual setup dahil sa limitasyon dahil sa nararanasang COVID-19 pandemic. Traditional na isinasagawa ang SONA sa pamamagitan ng joint session ng congressman at senator. Kasalukuyang estimated capacity ng plenary hall ay at ang gallery ay nasa 1,200 na katao. Inihayag din ni Mendoza na ang gallery size ay kanilang binawasan. Limitado din ang bilang ng mga media practitioners ang papayagang makapasok sa plenary. Batay sa abiso ng House of Representatives, nasa 30 miyembro lamang ng mga reporters ang magbibigyan ng slot habang ang iba ay i-accommodate sa holding room kung saan magkakaroon ng live streaming. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala po, sigurado umanong madadagdagan pa ang bilang ng mga nurses na aalis sa bansa kung hindi matutugunan ng pamahalaan itong kanilang hinaing. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Filipino United or Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo, sinabi nitong matagal na raw itong problema mula pa noong pumutok ang COVID-19 pandemic. Sinabi ni Andamo na karamihan sa mga nurses dito sa bansa ay pinili na lamang na magtrabaho sa ibayong dagat para mairaos po yung kanilang pamilya. Narito pa ang tinig ni Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo. In terms of understaffing, matagal na sa aming mga ospital, sa ating mga ospital at sa ating mga komunidad. Pero actually, sapat naman ang ating mga nurses dito sa Pilipinas dahil nung inaral namin ang data ng DOH, hindi bababa sa 120,000 ang mga nurses na kung hindi unemployed, underemployed, or nasa non-nursing jobs. Ang kailangan lang po natin ay gumawa ng mga pamamaraan para ang mga nurses ay hindi umalis sa nursing profession o di kaya hindi umalis ng bansa. Kasi patuloy pong umaalis ang mga nurses sa mga trabaho nila sa mga ospital o sa mga komunidad dahil sa paghahanap ng mga mas maayos na pasahod, mas maayos na klase ng trabaho dahil sa ngayon ay yung dati na nating problema, mababang sahod, overwork, no? Overworked, underpaid ang mga nurses. Kasabay nito, inihirit ni Andamo sa bagong administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na taasan ang sahod ng mga nurses. Anya na sa minimum pa rin daw kasi ang sahod ng mga nurses sa bansa, lalo na yung mga nasa pribadong sektor. Kaugnay niya, narito ulit ang ating panayam kay Filipino Nurses United Secretary General Andamo. Bombo Gerard, kasi ang entry level sa pribado, minimum wage earner lang sila, no? Napakababa. So kada araw, ang pinag-uusapan natin dito, kung totoong nabigyan sila ng dagdag na sahod nitong June or July, 570 na dapat sila kada araw. Pero yung dati pa sa matagal na panahon, 533 pesos lang kada araw yan. Kaya pumapatak lang ng 11,000 pesos mahigit to 12,000 pesos kada buwan. Meron pang nakakatanggap ng 10,000 piso kada buwan, no? Pero siyempre, relatively mas mataas sa gobyerno yan ang entry level salary na pagtagumpayan namin yung kampanya namin. Dapat salary grade 15 na ang nurse 1 sa public hospital. Dapat nakakatanggap na sila ng hindi bababa sa 32,000 pesos kada buwan. Nagbabala rin ang Secretary General na madaragdagan pa yung bilang ng mga nurses na magre-resign sa mga ospital at mapipilitang mangibayong dagat kung hindi maibibigay ang itong kanilang kahilingan. At kaugnay niya na muli si Secretary General Jocelyn Andamo.
Opo, yun po ang nakikita namin at yun sinasabi namin matagal na magko-collapse ang ating healthcare system pag hindi natin ito na-aksyonan. Pangalawa, yung laganap na contractualization. Libo-libo ang contractual sa hanay ng mga nurses. At ang nakakalungkot pa ay sa mismong pamahalaan natin, no? Under sila sa Department of Health. Meron tayong tinatawag na Nurse Deployment Program nurses at saka mga job order nurses na nandyan sa ating mga rural health units. Hindi na sila i-renew ang contract at marami na sa kanila ang hindi na ni-rehire. So, imbis na magdagdag, nagpabawas pa. Hindi ito maganda. At sabi nga ni Pangulong Marcos Jr. noong nag-inaugurate siya, ay magkakaroon ng pagbabago sa susunod na araw. Noong July 1, nagulat kami, merong memo na in-issue na ang mga contractual sa pamahalaan ay hindi na i-rehire. Sila ay mataterminate. Yan po ang tinig ni Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo. Itong DSWD, sinimulan na raw yung paglilinis sa listahan ng mga beneficiaries dito pa rin sa mga ayuda. At nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, eto good news sa mga kwalipikado na mga ating mga mahirap na kababayan. Pero bad news sa mga kababayan naman natin na napapasama doon sa listahan ng 4Ps o yung tinatawag na Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Pantawid ng Pilipino Program. At ito kasi marami yung mga naglalabas ang mga report gaya ng ulat kanina umaga ng Bombo Radio Coronadal, yung barangay councilor na ilang taon na tumatanggap ng ayuda kasama sa 4Ps, bagamat siya ay hindi naman kwalipikado dahil nagbigay na ng marching order itong si DSW Secretary Erwin Tulfo na linisin ang listahan ng mga beneficiaries o yung mga binibigyan ng financial assistance na mga mahirap na mga pamilya. At sinabi ni Assistant Secretary Irene Dumlao, ang spokesperson ng DSWD, ito ay bahagi ng kanilang mandato para yung mga karapat-dapat lamang ng benepisyaryo ang tatanggap ng ayuda o yung tinatawag na assistance. Mantakin mo, Bombo Gerald, pwede kang makatanggap niyan ng hanggang 4,000 piso depende sa bilang ng iyong anak na pinapaaral. At kasabay din yan ay iniutos ni Secretary Tulfo na bawal yung mga opisyal kawani ng DSWD na naninigaw o kaya ay kumbaga nagagalit pa kapag sila ay nilalapitan para humingi ng tulong ng ating mga kababayan. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni ASEC Irene Dumlao. Doon sa nabanggit ni Sec Erwin, may mga nagpapahatid nga po ng mga hinaing sa kanya kung kaya nga po ito ay agaran po niya nga tinututukan para po mapagpabuti po natin yung ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Yan ang bahagi ng pahayag ni ASEC Irene Dumlao. So malinaw yung naging marching order, direktiba ni bagong DSW Secretary Erwin Tulfo. Bawal na yung mataray, masungit, at kung magtrato sa ating mga mahirap na kababayan ay parang mga hampas lupa yung kanilang turing, Bombo Gerald. Yung mga pumipila. So gusto niya ay agarang mabigyan ng assistance o tulong, lalo na yung mga nangailangan ng medical assistance at ilan pa na pantawid sa kanilang buhay. Bombo Gerald, Bombo Ever. Bombo Raymond, ano yung problema dito? Kasi nililinis, mayroon tayong mga nababalitaan na kapag close mo daw si Kapitan or yung mga officials ay pwede kanilang isali dito, Bombo Raymond. So ngayon wala na yung mga palakasan na yan, Bombo Raymond. Well, yun ang direktiba ni Secretary Erwin Tulfo na dapat wala na yung mga kumbaga malalapit lamang kay konsehal, kay barangay secretary, barangay captain. So bawal na mga yun. So dapat yung mga kailangan linisin at dapat magkaroon ng streamlining, talagang tanggalin yung mga hindi naman kwalipikado. Lalo na baka mamaya yung girlfriend
ni Barangay Captain. Kasama na pati yung pinsan, hanggang sa second cousin. Ay mahirap yan. Ay nasasayang yung pera na dapat napapakinabangan yung ating mga pinakamamahirap na kababayan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ipinagmalaki ngayon ng Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA na mahigit na 25,361 ang mga barangay sa buong bansa itong nalinis na mula sa illegal na droga. Ang naturang bilang ay mula sa mahigit 42,000 na mga barangay dito sa Pilipinas. Maliban anya sa mga drug-cleared barangays na nasa mahigit 25,000, meron ding nasa 6,000 na mga barangay ang unaffected. At sa ngayon ay meron na lamang daw mahigit sa 10,000 na mga barangay ang patuloy pa rin binabantayan sa ilalim ng barangay drug clearing programs. Ginawa ni Director Derek Arnold Cariona, itong PIO Chief ng PDEA, ang pagpapaliwanag sa Bombo Radio kasunod na rin ng pagkakakumpiska dito sa mahigit 1.7 billion pesos na halaga ng shabu sa Quezon City at Cavite. Binigyan din ni Cariona kaya patuloy pa rin nakakapasok ang droga sa Pilipinas ay bunsod na rin ng mayroon pa rin demand o gumagamit ng illegal na droga. Samantala, tiniyak din ng PDEA na lalo pang pag-iibayuhin ang kampanya sa pagpasok ngayon ng bagong administrasyon ni President Marcos. Narito pa ang panayam ng Bombo Radio Philippines sa Direktor ng PDEA, si Derek Arnold Carion. Sir, nasa bagong administrasyon na po tayo, we learned some lessons the past government. Ano pong bagong diskarte nyo po ngayon, ang PDEA, sa bagong pamalaan po, sir? Well, sir, definitely, gaya po ng nabanggit din ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr., ay mag-focus po siya on empowering barangays and of course on the effort of rehabilitating yung mga gumagamit po ng illegal na droga. So, magandang pangitain po ito or magandang headway na direction po ito, no, in regard to yung anti-drug campaign natin, dahil puro law enforcement efforts na nakikita ng tao dati, pero ngayon mas importante rin na under the Barangay Drug Clearing Program, nandyan din po yung tinatawag nga po na intervention for persons who use drugs and for drug offenders. Kaya nga po dalawa yan may rehabilitation para sa gumagamit ng illegal na droga at meron din naman po yung reformation para po doon sa mga drug offenders. So that is where we are going to focus our efforts also alongside yung aggressive na hindi naman din pababayaan yung aggressive law enforcement. Yan po si Director Derek Arnold Carion, ang PIO Chief ng PDEA sa panayam ng Bombo Radio. Samantala, makibalita naman tayo sa mga kaganapan dahil ang mga kandidata ng Binibining Pilipinas magpapatalbugan ngayon ng galing sa runway sa harap ng media. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Ever, Bombo Gerald. Andito tayo ngayon sa Novotel, Manila, Araneta City, kung saan na muling magpapatalbugan ang 40 nagagandahang kandidata ng Binibining Pilipinas 2022 kasabay ng pagpapakilala sa kanila ngayon sa harapan ng media. Dito ipapamalas ng mga kandidata ang iba't ibang klaseng ganda na taglay ng isang Filipina sa pamamagitan ng pagrampa ng mga nakamamanghang swimsuit na idinisenyo ni Justin Aliman at mga sapatos na gawa ni Jojo Bragais. Hosted ito ni na Miss Intercontinental 2021 Cinderella Faye Obenita, Binibining Pilipinas Grand International 2021 Samantha Panlilio, at Binibining Pilipinas International 2021 Hannah Arnold. Dito, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay maswerte nating nakausap si Jay Pataw, isa sa mga well-known pageant guru na dumalo rin dito sa event. Pakinggan natin mula sa kanya kung sino-sino mula sa 40 mga dalaga ang may pinakamalakas na tsansa na maaaring makapasok sa top 3. I can see number 40, Roberta Tamundong from San Pablo City. And there is also number 31, Iliana Aduana, who is also from Laguna, representing Laguna Province. And number 17, Chelsea Fernandez from Tacloban City. Kasi I can see them as parang they have trained so well based on their profiles
and always on the feed, on the news feed. And they are pageant veterans, except for Ileana, who only joined last year in 2 other pageants. And they have been training holistically. So I've heard and so I've read. And they are also trained by the most renowned pageant camps that we have here. Sobrang this year I think it has the strongest contenders, na kung pipili ka ng 4 winners, and there will be 4 winners, parang may tapon may sayang. May sayang. Who I hope could join again next year. Kasi ang dami talagang, they call it bardagulan sa Binibini for 2022. Dahil grabe talaga. Yan ang bahagi ng ating panayam kay Jay Pataw, isang pageant guru. Samantala, Bombo Gerald Bombo Ever, kinabibilangan naman ng Binibining Pilipinas Charities Incorporated at executives ng Binibining Pilipinas 2022 ang sponsors ang magsisilbing judging panel sa event na ito. Dito rin ay ang releasing ng teaser ng brand new Binibining Pilipinas theme song na inawit naman ng siyempre paborito kong P-Pop Kings na SB19. Samantala, habang magbibigay naman ng special performance ang isa pa sa pinakakilala na P-Pop girl group sa bansa na Fourth Impact. Bombo Gerald, Bombo Ever. Oo, talagang patalbugan pati yung suot mo dyan, Bombo Marsano, na outfit. So ilan lahat yung magpapatalbugan mamaya dyan ng mga contestant? Bombo Gerald, bale, ngayon, 4 na pong kandidata, 40 ladies magpapatalbugan ngayon sa swimsuit dito sa event na ito, Bombo Gerald. Okay, Bombo Mars. Live mula dito sa Novotel, Manila, Araneta City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala po, sa mga balita sa probinsya, itong supporters daw ni Mayor Sibuma ay nagsagawa ng peaceful rally doon sa Agoo sa La Union, at si dating Mayor Erigel nakatakda namang iproklama sa COMELEC dito po sa Maynila mamayang hapon po yan, at nasa linyang Bombo Radio La Union. Rally ang mga supporters ni Frank Ong Sibuma na siyang nanalong alkalde ng bayan ng Agoo La Union sa nakaraang May 9 national and local election. Sa nakikitang pagtitipon ng mga taga-suporta ni Mayor Sibuma ay sa harap mismo ng COMELEC Agoo na nasa likuran ng munisipyo. Todo bantay naman ng mga tauhan ng Agoo PNP para masigurado ang seguridad ng mismong munisipyo dito sa Agoo La Union. Ito ay pagpapakita ng suporta kay Sibuma matapos ipag-utos na Commission on Election o COMELEC 72nd Division sa Municipal Board of Canvassers o MBOC sa Agoo na ipawalang visa ang proklamasyon ni Sibuma bilang nanalong mayor ng bayan ng Agoo na pag-alaman ng Bombo Radio La Union kay Atty. Joel Hines, Provincial Election Supervisor sa lalawigan na ngayong araw, July 5, 2022, bandang alas 2 ng hapon, ang itinakda ng Commission on Election na pag-reconvene ng MBOC para ipatupad ang naging kautusan ng COMELEC na kanselahin ang proklamasyon ni Sibuma at nabidahan ang Certificate of Canvass of Votes para iproklama si Mayor Stephanie Erigel. Sa balita, ayon pa sa balita na pag-alaman din ng Bombo Radio La Union kay Atty. Joel Ines na mamayang hapon ay pinaghandaan nila ang pag-convene ng MBOC sa COMELEC Central Office Manila. Ayon kay Ines, kasama niya ang MBOC na nagtungo sa Manila para ipatupad ang nasabing kautusan. Noong May 13, nag-file ng petisyon sa COMELEC ang isang Alma Panelo na nagsasabing hindi residente sa Agoo si Sibuma, taliwas na sa inilahad o ni Sibuma sa kanyang Certificate of Candidacy na nirinahan ito sa kanyang bahay sa barangay Santa Barbara, Agoo La Union, 15 buwan bago ang hahalalan noong May 9, 2022. Ngunit nabalabas sa 2 umanong certifications na ipinakita ng petitioner bilang ebidensya na hindi pag-aari ni Sibuma ang sinasabing bahay sa nasabing barangay pagkos ay residente ito ng kalapit na bayan ng Aringay, La Union.
Sa panig naman ni Sibuma, nagsubiti ang kanyang mga abogado na mga dokumento na nagpapatunay na ipinanganak at nag-aral sa Agoo, mga binayarang bills mula sa kanyang sinasabing bahay, ngunit hindi naging sapat umano na ebidensya. Hindi na rin umano nag-file ng motion for reconsideration ang kampo ni Sibuma. Dahil dito, naglabas ng ruling na final at executory ang Comelec 2nd Division laban kay Sibuma, ang 5-page writ of execution na pirmado ni Commissioner Socorro Inting ng Comelec at inatasan ang MBOC na ideklara si Steph Ergel na nanalong mayor ng bayan ng Agoo La Union, kasabay ng pag-reconvene ng MBOC sa mga COCs ng dalawang magkatunggali sa Commission on Election Intramuros, Manila. Ang nakatakdang proclamation ceremony kay Ergel sa Comelec headquarters ngayong hapon, araw ng Martes sa July 5, 2022. Kung maalala, nanalo si Sibuma sa pagkabayor ng bayan ng Agoo sa boto na 21,364 votes laban kay Ergel sa boto na 16,603 votes. Mula dito sa Comelec office dito sa bayan ng Agoo La Union, nag-uulat para sa Bombo Network News si Bombo Daniel Asabal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 dito sa La Union. Basta Radyo, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa dugang mga balita kagay impormasyon driman sa aton sinikano niya nga pagpangalagad sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Sa mga kabombo naton ng sitwasyon naton sa Sinimatinion sa pagsulod sa bulan sa Hunyo, naghalin kita iya sa bulan sa Hunyo nga kung saan nagtaas ang aton sining inflation rate na naglabot sa 6.1%, highest ini sa nakaligad sini iya nga 4 katuig. Sa aton sini nga mga kabombo, epekto ini sa paghulag man kiron sa presyo sa prime commodities. Sa aton sini karon niya nga mga tagpalamati, food and transport costs, no, nga nag-shoot up man sa presyo sa mga nagapanguna sini nga balaklon inisandig sa Philippine Statistics Authority sa nakaligad sini nga Nobyembre tuig 2018, no. So far amo na ning pinaka mataas sa karon sa aton sini mga kauturan. No, ang sitwasyon naton do tama na gid ka pinot sa Sinimatinion na dugangan man sa kasod-asod nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Lakip na diri may mga rollback man pero ti gamay gid lamang. Anyway, dugangan naton ang pag-istorya naton karon sa sining latest situation sa aton sining ekonomiya. Sa linya nanay naton si Police Lieutenant Aileen Lacrete, ang Deputy Chief of Police, no, sa Santa Barbara Municipal Police Station. Magapangay kita sa latest update sa sining duha ka mga suspitsado na nag-hold up sa isa ka gasoline station sa nasambit nga lugar. Lieutenant Lacrete, ma'am, si Bombo Chamini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Maayong hapon. Sir, mayong hapon, mayong hapon gid sa tanan nga tagpalamatik sang inyong programa. Alright, Lieutenant Lacrete, ma'am, luyag namon mahibaluan na what's the latest sa sining duha ka mga suspitsado nga na-apprehend sa Santa Barbara Municipal Police Station suspect sa pag-hold up sa isa ka gas station dira iya sa Banwasan, Santa Barbara, Lieutenant Lacrete? Yes, sir. Kagapon, bali na-file na nato ng kaso sa aton nga suspect, robbery with violence against or intimidation of persons sa kay Prosecutor Kamanay sa Provincial Prosecutor Officer. Alright, duwagin ni sila ang nagapangatubang sa nasambit nga kaso, ma'am? Yes, sir. Okay. May mga recoveries kita sa kwarta kag subong man ang pusel armas kay gamit ilas pagpang-hold up.
Bali sir, ang kwarta na-recover na ton sa possession gini ni Alex, pero ang armas sir negative sir, wala na ton ma-recover. Wala ma-recover ining armas? Wala sir. Aha, biskan dito sa napilasan, ma'am? Yes sir. Bali actually nagkanta kita sang follow-up investigation dito sang gabi nga mismo to kag sang pagkagagin balikan pa naton pero wala dito na-recover ang armas sir. Aha, accidental firing in man na natabo o kung may iban pagin siniiya nga senaryo nga natabo, Lieutenant Lacrete? Accidental firing sir, naton man personally na istorya ining suspect na si Alex sang ginsulod niya na ang iyang pusil dito sa iyang singbag, accidentally naglukok ini kag niigo siya sa iyang tuo nga paa sir. Aha, na-mensyonarya kung di niya gimbutang ang pusil? Sa sling bag niya sir. Pero pagkatapos atong hitabo, ma'am, na-mensyonarya kung di niya nagibutang? Bali, wala na siya kadumdum, sir. Kaya nalipong na siya, sir mo. Okay. Sang pagkatabok mismo to, sir. So, momantong sitwasyon siguro, pagkalipong niya, nahulog siya sa motor o ginbayaan lang siya sa upod niya? Bali, nahulog siya, sir, sa motor. Tapos, ang abis ang upod niya kuno, patay na, ginbayaan na lang siya dito. Aha. Sa pagpangusisa ninyo, ano kunong rason nga na-commit nila itong krimen? Bali sir, namilasyon ini sila sa namatyan sa uton, tapos na nirdihan sila kaga ginprendan ni Edmark ang iyang motor. Tiway na sila iban nga means kung paano magawad. Amo to ang nagudyok sa ila sir nga mga hold up na lang. Oho. So, ining plano nga pagpang-hold up do instant lang ni nila nga na pinsaran nga himuon kay napirde sila sa namatyan, sa panahor, ginprinda ang motor, so dumalino na pinsaran nila ma-hold up ta para mabawi ta todo mo sila, ma'am? Yes, sir. Okay. So, ang kwarta, bilog nga nabawi? Yes, sir. 22,100 pesos, sir. Why man iya sang natuga abing physical harm sa mga biktima? Wala, sir. Amo lang ito, sir, ang pagpanaya nila after nga nakuha nila ang kwarta, kalagyo man sila dayon. Okay. Sige. With this information, Police Lieutenant Eileen Lacrete, ma'am, thank you so much for the time. Kag maayong hapon dira liwat sa inyo sa Santa Barbara Police Station. Yes, sir. Welcome gid kag mayong hapon, ma'am. Deriwavit si Police Lieutenant Eileen Lacrete sa Santa Barbara PNP, ang Deputy Chief of Police. Amo to ang latest kasong robbery, no? Robbery with intimidation ang ginpasaka batok sa sining duha ka mga suspitsado ngati perdido sa panahuran sa namatyan ti karon pinsaran nila nga magpang-hold up na ginlamango sa aton sini makabumbo driver kag konduktor sang ibas nang hold up kay napirdi iya sa panahuran sa namatyan. Ginprinda ang motor. Pagkatapos sinimanwa, tingin mo na pagprinda sa motor, nangita sa pamagi na pinsaran iya nga parang magawad tong motor, mang-hold up na lang ka gasoline station. Ini malas nga na accidental firing pa ni aksidente nga natiruan niya kogalingon niya. Ti siguro ni Gurok Balo magkapot ka pusil pa ning suspect turned victim. Rason nga tiyan mo itong natabo dugangan pagiguro sang nervyos. No? Kay ti kung first timer mo mag-commit sa mga krimen sini, ang hindi mo maintindihan kung ano mo sila nabatsagan mo, ang nervyos kung adrenaline rush, hindi mo ma-distinger. Pero tiyan mo ning nambal naton, mayo ni kay mga nagkaladakpan, sa samtang temprano, pabla matiklo na yon, kay basi kung palang puwason inibanwa, kag makambal sila nga dumayo man tong igo taw naw ti liwaton tay kay do kahapos mo lang limang hold up. May ni kay gilayon nga na sikop sa aton siniya ka pulisan. 42 minutos sa kaligan sa tak ng alas 12 driman sa pagpangalagad karon sang Bombo Hanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo kay check karon aton si Bombo Sina Mariswalan sa sining inaugural session dira iya sa bahin karon sang Iloilo City government sa Iloilo City Council nga kung sariin ti
palabot sang mensahe ang mga elected official kag mga re-elected official. Kabahin sang pahayag sang aton sining alkalde nga luyag niya nga may harmony ang tagsa ka mga opisyal diri iya sa syudad sang Iloilo. Kay kun wala sang harmonious relationship ang tagsa ka mga city official, ang magasuffer diri banwa, amo iya ang pumuluyo. Mapektuhan ang ila sini iyang serbisyo. Tinakita man naton ang ginamin, no? Nga harmonious relationship sa aton sini magkabumbo sang aton sini iyang alkalde. Hindi man malipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga ti duha dira ang nagikan sa oposisyon. Hindi kabahin sang Team Uswag, sabahin iya sang slate sang mga konsyal. Pero mambal naton ang urig-urig hindi ang oposisyon, isa lang bilog. Kahit hindi man niya mag-oposisyon si Iloilo City Councilor Candice Tupas, kaya maninoy niya nis kasal si Mayor Jerry Treñasmo. No, maninoy ni nila ni Mr. Lex Tupas sa kasal sa aton sini nga mga kabumbo. Now, ang mambal na ito matutuod sini oposisyon, isang lang bilog si Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Pero hukas na diri sang kalo niya si Kagawad Nava kag naghambal nga for the sake sang matutuod sini nga serbisyo, hindi man kuya magsinabad. Kay ever since, why man saya kuno nagasinabad ang iya malang sining nga kon disadvantage or disadvantageous sa bahin karon niya sa pungloyo sa syudad sa Iloilo, tidira kuno niya kag magapangusisa ini siya sa aton sini karon nga mga kabumbo. Lantawon naton ang 11th Congress or 11th Sangguniang Panlawigan or Panglungsod rather sang syudad sa Iloilo. Kung ano ang mangin style sang ila siniya estilo sang ila sini nga panggobyerno kay last time although nga ti majority sa gyapon ang administration dira, may pipila ka mga nadihon siniyang nga mga ordinansa kag pagsulundan nga among nagtugas ang mambal naton huol sa mga pumuluyo. Do wala iyan na tungdan ang sinumpaan nga mag-serbisyo. Inatumod naton diri banwa amo si Iloilo City Councilor Romel Doron nga sang napasar na ang LPTRP, nangin silent ini siya nga do kasubong nga isa siya ka person with disability. Nangin apa, hindi maging siling nga literal nga apa, but every time iya nga mag-ayo kita kung pwede kita maka-interview diri sa Bombo Radio, nagapamalibad siya kay hambal niya ti napasar naman na, gina-implementar naman na, yaman kutan nyo lang to si Mayor Kasdi Kunlo. Ti isang inaugural session, sini nga aga, sa inaugural speech ni re-elected City Councilor Romel Doron, nangayo ini siya sa pasaylo sa pumuluyo nga napektuhan sang ginpasar niyang ordinansa nga local public transport route plan. Kag kabahin sa iya sini nga speech, iya ginpahayag nga sinya kon pananglitan nga magasponsor ako sang ordinansa nga maga-repeal sang sining LPTRP, sinya himuon ko na. Sa aton sining mga kabumbot, mo tugari kay ginana siling tana. Ang mga tao iyang nagapangayo sang pasaylo, amo ning mga tao nga nag-admiter sang ila sining nga kasalanan.
ti daw kasubong iya ginako ni ginaako hindi nga kasubong ginako na diri ni Kagawad Doron nga nakasala siya sa puluyo sa nga syudad sa nga Iloilo sa sining pagpasar sa nga LPTRP. Ti karon na mo ning hambal bala nga mga maayo ka pa nga ma-sponsor ka sa nga ordinansa nga mag-repeal of which pwede gid hindi man iya illegal. Sabahin karon iya sang City Council, kay bisan sino man lang pwede makasponsor sang ordinansa nga maga-repeal. Sining nasambit karon nga ordinansa man. But come to think of it, sa aton sining mga kabombo nga amo pa nang dalagan si istorya naton karon kay the damage has already been done. No? Nagkatuga na sang huol, napiktuhan na ang kadamaan. Ino kasubong inibanwa nga si Kagawad Romel Doron ginhanot niya sang baseball bat. Si Jake Kunlo naigo sa tangkugo. Pagkaigo sa kay Jake Kunlo sa tangkugo, ospital kumatos. Tapos mambala sa ngati pasinsya gid Jake. Kung ano kag ano gid man, ako na lang mabayad sa hospitalization na nimo. Ako magasto sang imo bulong. Proteya mo na blang punto nga ti nasakit mo na, nakatuga ka na sang huol. Ang karon propangayo kay mo pasinsya. Nga kon tani pwede man lang ining beforehand na plastara na isang maayo kung nagapang-ibabang konsiderasyon kag interes sang pumuluyo, nahambala na ibingat ito na antanin ditang padaso-daso. No? Total may tsimpo pamanta kung hindi ko ma-re-elect sa sunod nga eleksyon ti. Siguro may mga brilliant minds pamandira nga orchestrate o kung makaplano sang implementasyon sang LPTRP, so on and so forth, no? Sa aton sino makabumbo. Pero tiway, dugin duso lang yung kasubong nga, duso kapurtahan, ngati ang imo sini nga tinutuyo, masulod ikaw sa sarado sini iya nga hulot, kanong imuon mo, buksan mo pertahan iduso mo lang muna, nga butungon mo, para nga makasulod ka. Ngaway ka man makapaminsar, kung sa pagsulod mo, base kung may gutom nga leon nga nagahulat dito sa sulod sang hulot sa imo. O kung may inang hulot na puno iya sang trap. Nga pagsulod nimo magklahulog to ang matalom-talom kaga tuman kitaliwis nga bangkaw. Di ba? Anyway, ang inaugural session, no, mga mensahe diri kag luyag man ni palabot sa pumuluyo. I-check naton inauwi na Bomboshi na Marisuelan. Bomboshi, sa report na please come in. Bago lang gid Bombo Trump no natapos ining inaugural session sang mga bag-o pungko ni nga mga opisyales sang syudad sang Iloilo and ang pinakauna nga session man sang sangguniang panlungsod. So of course present nagkadtuman si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Pero dali lang siya, nagkatag lang siya sa iya sining nga mensahe kag nag-congratulate sa mga sining bag-o pungko no nga mga konsehal nga iya sining makaupod for another 2 years nga magadihon no sa mga layi diri sa syudad sang Iloilo and mga kaupod man niya sa pag-improve pa no sang syudad sang Iloilo. And araman si Congresswoman Juliana Jamjam Baronda naghatag man siya sa iya diri nga speech, and of course araman si Vice Mayor Jeffrey Ganzon ang presiding officer man sang session no sang sangguniang panlungsod. And of course ara man ang mga newly ako ng mga bag-o sini nga mga konsehal naton diri sa syudad ng Iloilo and ang mga nagapabili no nga mga councilors diri sa may Iloilo City. And of course ara dito si Attorney Cedric Cabalona, si Councilor Cedric Cabalona, si Councilor El Istante, si Councilor Romel Doron, as you've mentioned, tigiingnan nga nagpangayo sang pasaylo bangod sa iya sini nga LPTRP o kunang pagdihon niya sang LPTRP no diri sa may syudad sang Iloilo. Si Councilor Johnny Yang,
si Councilor Alan Zaldivor, si Attorney Rex Sarabia, si Councilor Rex Sarabia, nga very gito siya kagaina yung regarding sa youth, no, sa mga pamatanon, nga very happy gid siya that he's the youngest actually, no, diri sa mga konsehal naton, and siyang magadala, no, sa tingog sa mga kabataan diri sa mga syudad sang Iloilo. And of course si Councilor Miguel Treñas, si Iloilo City Councilor Rodolph Ganzon, and si Majority Floor Leader si Councilor Attorney Frances Grace Parcon Torres. So kagaina, of course, ang aton sini nga mga konsehal diri sa may syudad sang Iloilo. So una nga naghatag kagaina sa nga mensahe, actually na ulihi pa man, no, abot si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, and siya man ang pinakauna nga naghatag sang iya sini nga speech and pag-congratulate, no, sa mga konsehal sa syudad sang Iloilo. So nagapati sa gapon si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ang pagbuligay sang bugos yang sang guni ang panglusod ang rason or maging rason pagid sa nga mas madinalagon pagid nga leadership kag pagdala niya diri sa maya syudad sang Iloilo. Gindayaw man of course sa liwat ni Mayor Jerry Treñas ang mga ongoing projects diri sa syudad, especially ang renovation o ang redevelopment sa aton sining mga merkado sa Iloilo City, ang pagkayon naton sa aton sining mga plazas, and madamo pa nga mga igabuksan, no, sa healthcare sa mga dialysis center naton diri sa may Iloilo City. So mo ni ginalook forward niya nga mas dako pagid nga suporta ang makuha niya sa kon og sa sanggol ang panlungsod as to delivering, no, or sa pag-deliver sa mga bago nga proyekto diri sa may Iloilo City. At pamatian ang parte, no, sang speech ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. We may not have one stand, one style, one strategy in portraying our roles as public servants, but I would like to think confidently that we are all one in purpose, and that is to serve our beloved Ilonggos the best way we can. Today marks another event in the annals of our legislative history as we welcome a new batch of lawmakers who will craft ordinances, resolutions, and local policies for the general welfare of the people of the city of Iloilo. As local chief executive, I firmly believe that part of my success as a leader is a strong, healthy, effective, and efficient partnership with our legislative arm. I believe that in the service of the Ilonggos, we can set aside personal and party agenda for the common good. It is our duty and responsibility to put first the welfare of our people. After all, we were entrusted with political power by our people who are our real masters, the reasons why we are all here, the ones who will help us fulfill our purpose as public servants. I therefore urge the local council to work closely with me for the common good of our people so that we can do more. I am looking forward for an effective collaboration and fruitful conversations with you so that we can push for a better Iloilo City. We have so many big projects that are now in various stages of implementation. These projects will definitely reshape our economy, our health, our tourism, and our cultural landscapes.
Napalian ang part no sang speech ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. May nalipatan kita itong city councilors Bombo Champ. Of course, si returning city councilor Claridel Nava kagaina as the last tani no nga mag-deliver sang speech, but kay may naghingyo pa nga iban so tanan gini sila actually nga councilors kagaina naghatag sang tagsan nila sinikad speech sa inaugural session. And of course, man si councilor Candice Tupas ang duwa na naton si Councilor Nava and Councilor Tupas. So last nga naghatag kagaina sang speech si Councilor Tupas kay supposed to be hindi natani sila do pili lang ang nagmahatag tani sang speech, but tanan na lang sila naghatag sang speech para makapalabot man sa ila sa mensahe sa bahay niya sang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. And of course, naghatag man sang iya nga speech si Congresswoman Julian Jamjam Baronda ginpatapos ini ang inaugural session kag naggalakat man siya no si Congresswoman Jamjam Baronda. So atong pamatian ang partiya sang speech ni Congresswoman Jamjam Baronda. Allow me to express my congratulations to the newly formed Sangguniang Panglungsod of Iloilo City. Your success in the recent elections is proof of our vibrant and working democratic system of governance. You being here is an indication of the trust and confidence of the Ilonggos have for you. Take pride in the fact that the people of Iloilo City granted you the honor to lead them through the next 3 years. And always remember the responsibility and accountability that comes with your position. The role of Sangguniang Panglungsod is very vital to the growth and development of our city. You will be tasked to come up with relevant legislation that should improve the overall well-being of our constituents. You will determine how best we can use the resources available to us. And you will also function as a system of checks and balance to ensure that the power given to us by the people is wielded in a manner that promotes social justice. Si Congresswoman Julian Jamjam Baronda Bombo. Malumanay nga mensahe pero maunod. Bubusina? Yes, so kapa naman to gina si Kong. Malumanay di man siya maghambal. Ever beautiful. Everly. Tapos naghatag man diri as to the mga punto man sa aton sining mga Iloilo City Councilor. So tagsa sa ila ang mayara man niya sa mga kaugalingon nga maging presente. Bomboshi, mas close keep code gamay, nangayo kuno sang pasaylo si Kagawad Romel Duron. Yes, caught on our recording. Bombo Champang pagpangayo ya sang pasaylo ni Councilor Romel Duron regarding his local public transport route plan nga ordinance nga iyaman sinigin author kaya naka-epekto or nakita man niya actually no ang epekto sini sa madamo yang mga tao, especially ang aton sini nga mga commuters, and gid-admit man niya nga nakas or may sala siya as to the implementation and syempre ang as a general no nga epekto sang LPTRP sa aton sini mga drivers pa, especially sa mga first town aton sini. So nagpangayo siya kagaina, nag-sorry siya regarding sa amuyang nga ordinance, and given a chance sa iya nga i-repeal he will do so. Muna ang pahayag ni Councilor Romel Duron. At ang pamatian Bombo Champ ang iya sini nga pagpahayag. We will continue to march with our people towards the next level of normalcy after COVID pandemic. We are opening this regular session not in time of peace,
we are in crisis. Our people are suffering from the impact of oil and gas prices. For the past 2 weeks, the city in the province experienced the effect of our legislation, especially the LTPRP, which I sponsored. Pasensya gid sa napiktuhan, no? And I admit my mistakes. If needed, I will sponsor to repeal that ordinance kung kinanglanon for the good of the city and province. JP Morgan analysts projected that the price per barrel of oil will reach $360 per barrel. So there is a possibility that the price of oil, diesel, or gasoline per liter will reach 120 pesos or more. It is daunting to imagine its impact to our local economy, which is primarily dependent on foreign oil. We have to come together with determination to stand up to Imperial Manila impositions under the pretext of the local government code. The LTPRP was imposed upon us by Imperial Manila. We submitted actually 2 proposals for the LTPRP. The first, we encouraged that the first towns will enter the city, but it was denied because of the guidelines given to us by the Department of Transportation. But just to comply with the LTPRP, because there are so many colorums, especially the tricycles. Si Attorney Romel Doron, Bongbong Cham. So, itong Tuti, ang interview naton kaya ni isang nagligat to kay Attorney John Altura, sinya ti pwede man na yung makaayo sila sa exemption. Bangod gati butang tanigid lang ulihin ang Panginulsol, may mga nahalita na kagado kung do hindi gid bala iya doable sa set up sang city kag syudad or city kag probinsya diri sa Iloilo, ti pwede man kuno makapangay exemption base i-konsiderar Bombosina, pero I think dapat na anticipar na kuntani ni ini beforehand kay si Kagawad Romel Doron, former ano man siya mo, former hearing officer sang LTFRB, and I do believe he has all the knowledge with regards sa sining perimeter boundary ordinance, the CARPA system, so on and so forth. Kilawig na siya sa LTFRB Regional Office 60. Why agin na why agin na mapinsaran? Domo sinablang sukilanon, why agin na makonsiderar? Bumusina? Actually, gani ang respond rin sa mga public or sa mga publiko bumuswamp ang hindi ko na enough. Sorry lang kay damo na ang naapektuhan sa nga mo siniyang ordinance sa Iloilo City. But again naman ni gani na may pagbago man ang Iloilo City government naton ginatunan pa or ginapadalman pa dugang ang ining LPTRT naton for the good man sang kabugusan, especially ang riding public naton and ang aton sing mga affected nga mga drivers and operators sa first town naton niya Bombosam. So, amo ning nalibugan ko bala Bombosina kay ang mga opisyalis naton sa gobyerno masami nagahambal, nagakawa sa ila sininga nga mga baba nga this is for the common good. No? Para inistanan, amusina. But before naton ma-achieve ang common good, why do we have to suffer? She? Idikis agid man niya po, so ang pangyaragid man nga masakitan ka but at the end of the day, diba, you'll be happy naman. May mga pagsubok, kumbaga. Hindi man niya silingon nga amo na lang gid na iya, mangin norm na nga dapat anay mapasakit ka tapos amo na pag-angkon mo sang kalipay do hindi naman balan mo ginpili gani ini sila sang pumuluyo sa syudad kay sa ila sini abaga nagasablay ang pagbalay sang mga regulasyon, ordinansa kag mga pagsulundan para iya sa interest, convenience, kag kayuhan
sang pumuluyo. Ti karon ginhatagan sila sang kaygayunan nga sila dira ang magplastar, maghikot, pantuson pa nila anay iyang pumuluyo kay para lang mga ma-achieve nimo ang goal, ang tinutuyo, ang kayuhan, do hindi duduway man sang amo sina iyang proseso sa hilabi pa karon iya sa panggobyerno, no? Do nabudlayan ako iya Bombo Sina kay ti tanan-tanan nga mga promisa nga sa kayuhan gakawa sa ila sini nga baba pero ti pantuson anay nilang tawo mo sina do hindi naman na iya maayo para karon sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo, di ba? Kambal gani ni Councilor Nava kay inaara da siya kuno sa konseho agod nga saya ang mangin tingog sa mga tawo nga hindi kuno na mag-antos Bombo Champ. So muna no ang kagaina nag-admit man si Councilor Duron sa iya sini nga mistake and ginsalo ni Councilor Nava nga siya kuno ara dira to protect no and parang mangintingog sang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. So si Councilor Nava kagaina very energetic sa iya sini nga paghatag sang speech kay nagpasiguro man siya, nagpalabot siya kagaina man sang pagpasiguro niya nga he will follow no or he will support sang programs ni Kong Jamjam and of course sang kabugusan nga Iloilo City government. So bamasabat naman pamatian ang pagpahayag ni ni Councilor Plaridel Nava. Antes naton ipabati grabe ni ang may emosyon sa likod sang payag ni Kagawad Pla kay ti. May mga ni siya mo, may mga kung sa ano pa bla, may mga pang sikol ini siya nga gin gamit, hindi man literal nga pang siko, gid but do tasintay pabatsyag sa mga kuptanan na nga santo ti, ako lang nang pagkigaway kay amo sini. Amo sina. Abe matianta. Fight for the people of Iloilo City, not for personal interest, not for selfish personal agenda, but for the welfare and the interests of the people. Even though I am the lone candidate from the opposition, I am telling the people of Iloilo City that I will take a very active role to be the fiscalizer and the watchdog of the people in the City Council. But Mayor Tran has nothing to worry. The majority has nothing to worry. Congresswoman Baronda has nothing to worry. I am here to support the programs and projects of the Congresswoman and the Mayor and the City. I will be at the forefront in ensuring that all these programs and projects will benefit the people of Iloilo City. I will not be an hindrance. I will not be an obstacle. I will never be a problem here. I will cooperate with all the programs and projects of the administration without any doubt, without any qualms, without any fear. But the parameters must be set forth. And the parameter is very simple. For as long as the project and programs are not tainted with corruption, for as long as the programs and projects are not tainted with abuse, I will be there 101% to support it. I ask the members of the council, we respect each other here. No one is above the law here. We are all equal here. Show me respect as a minority, and I will return it 100-fold. But if you do not respect our stand here, expect a firework in the City Council. Rest assured that I will respect all of you. You cannot hear anything from me that will insult or degrade your person. Let us be professional. Let us accept the mandate of our people. Before I end, I would like to thank my family. It is with deepest regret that my father is not here today. For the past 9 years when I won, he is always here at my side. But this time,
He is not here. But I Che? Yes, Bombosam, nabatian ang parte sang speech niya ni Councilor Plaridel Nava. Actually sa unahan mayara mga dugang-dugang proposals ni nag-propose kumbaga do slight lang nga pag-propose ni Plaridel Nava sa iya sininga amiga Bombosam. So motuno ang Nag-ano siya nag-propose? hindi man do like paramdam ba na I have the plan do amo na Bombosam to propose to you the love of my life amo na ang pahayag ni Councilor Nava or Plaridel Nava kagina sa iya sininga speech. Okay, diba ka sweet lang Bombosam. So mo to ang session sang ton sininga bag-o pungko nga mga opisyalya diri sa may Iloilo City Bombosam. Kabalik man gilayon si Kagawan Alan Saldivar matapos nga before sa ngay nag-round sa sesyon, naglain niya matiyag, nakabalik man sa dayon na Bombose? Nakabalik man siya. Nagbalik man si Councilor Alan Saldivar. Doon napatapos siya man actually napatapos siya man ang session. Bombosam. Nano sa kuno? Well, wala anon pa naton siya, i-check naton si Councilor Saldivar kung anong natabo kagaina sa paglain sa iya sininga pamatsag. All right. Sige. Ini si Bombo si Marie Suelan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, kag consistent. Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bumbo! Salamat kina Bombo si Marie Suelan. So, amoy na, lauman aton nga ang mga ipasar nga ordinansa kag mga lihok sang 11th sangguniang panlungsod ang tanan siniya paborable kag para sa interes sang pumuluyo. Tandaan naton ang tagsa-tagsa sini nila kapromisa. Humalin sa aton siniya nga congresswoman, mayor, vice mayor, kag tubtob sa aton sini mga konsyales. Ngati dapat matupa ini kag hindi lamang magabuyong-buyong sa 4 ka kanto sang hulot dira iya sa bahin karon sang sangguniang panglungsod. Kabay pa ngati hindi ini magaupod sa paghuyop sang hangin kag hindi ini pag-anawon sang danaw sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sang Iloilo ang ila sini nga mga ginpangbuyan nga mga tinaga nga sa suma total sa paghatag sa liwat nga paghatag sang kaygayunan sang pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga ako makapanerbisyo magaserbisyo ako sa matudtuod kag para sa interes sang pumuluyo sang syudad. Kabay pa nga tumanon ini nila banwa. Kabay pa nga hindi lamang ini pasalig. Kabay pa nga hindi lamang ini promisa. Kay ti pananglitan nga aton siniya nga mabisto, maabot, nga gingamit lang nilang ila sini nga poder para iya sa kaugalingon sini nilang nga interes. Sukton ginaton ini sila kay kita nga mga pumuluyo ang naghatag sa ilasang kaygayunan. Ang nagbutang sa ila sa pwesto para nga magpenerbisyo. Hindi dapat nila pagabusuhan ina. Hindi dapat nila ina paggamiton para nga mag-abansi sila sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Kabalaslan nila ina sa mga butante nga nagbutang dira sa ila sa nasambit sini nga pwesto kag ginexpektar naton nga ini sila ang magtrabaho sa gusto. 17 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, halin 180 may mga 200 kag 220 na ang kilo sang manok sa tagsa sini ka merkado. Yung muna ambal nila bala kung manubo, magamay ang supply, nagamahal ang presyo. Kung madamo ang supply, barato ang presyo.
Ti may pagnubo gimamala sa nga supply sang poultry products. Balikan nato ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 24 minutos na. Ang nakaligad karon sa takna sining launa balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining karon iyang pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Hibalo naton ang estado karon sang supply sang poultry meat. No? Diri iya sa Panay, no? Or even sa bahin na bisang Western Visayas. Kay kung lang tawon mo sa mga merkado ta, may paghulag sa presyo sang karne sang manok. From 180 naghimo na may 200, may ang pinakamahal sini sa 220 pesos per kilo. Sa aton sini mga kamumbot, isa low supply and demand, basta gani iyang magtaas ang presyo sang isa abi ka commodity, no, or sang prime commodity, but silingon magamay ang iya sining supply or kulang ang iya sining supply, pero kung damo ti nagabarato ina siya sa aton sining mga kabumbo. Di base kung isa naman ini sa mangin balasihan sang aton siniyang gobyerno para nga mga import naman kita sang poultry products or poultry meat para nga matustusan ta, no? Ang supply sang nasambit sining produkto diri sa aton iyang lugar para sa aton sining mga konsumidor. Kay ti ko madumduman nyo pa, amo ini ang nangin kung sano pa lilisuan sang aton sinong opisyal sa gobyerno nga kung may ara gani isang pagnubo sa supply, dayon aton iyalikday kag mambag kita may import kita.
Just like sa tinutuyo kung tani isang past administration sang Department of Agriculture nga pila to iya katunilada sang isda ang plano nga i-import nagikan sa iban sini nga pungsod. Pero kung lang tawon nimo, may mga lugar kita diri nga rich mga biyan ang aton sini nga resources kung isda lang ang aton sini nga pag-istoryahan. Pero may mga pahayag pagid ang Department of Agriculture sinya amo ni nga sahi isang isda o bala mo amo niya ang mabakal para sa mga pumuluyo nga pigado. Oh. Ti may ara man kita sina diri as a matter of fact ti manggaranon kita sa mga kasubong sina nga isda katulad ng ginamang sa nga galunggong tamudyos kag iban pa masahi sang isda sa aton sini makabumbo katulad ng ila maabi sa humay sa palay kati kay nubo kuno ang produksyon sa aton sini nga mga mangunguma ti kinanglan aton nga mag-import ti mientras tanto nga masalig na lang kita sa musina. And we are hoping sa BBM administration mapasiguro nato ng aton siniyang food security. Kay tubtob sa sinima tinion, bisan sa nagtakop na sini nga labing una nga cabinet na meeting, why pa sa may gintumod iya nga Department of Agriculture Secretary? Ang magapungko diri amo ang aton sini nga presidente. Kay tiluyag kuno sini niya nga matagan gid sa nagakigo sini nga pagtamod. Anyway, istorya naton ina sa aton sini panay nga pagpangalagad diri kita nay sa bahin karon sang poultry products may upod naton sa piyak sini nga linya si Mr. Ayan Adonia, ang sales manager sang Cows Poultry Supply Corporation. Sir Ayan, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Arizona tumayng hapon. Tumayng hapon, sir. Dahil sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio Iloilo. Tumayng hapon masingiranan. Alright. Sir Ayan, luyag naton na mahibalawan what's the latest karon kon pag-istoryahan naton ang supply iya sang poultry products within sa scope sa imo sining area. Yes, sir. So, sa subong, sir, ang aton nga supply diri sa Western Visayas, no. So far medyo may pagkakulang-kulang gid man sang gamay compared mo sang previous years. So, sa subong, bangod ina siya sang last siguro March or April, may mga banning bala kita nga natabo. Poultry banning, bangod sang avian influenza nga natabo sa Luzon kag sa Mindanao. No? It's a step na ginubra sa aton nga Department of Agriculture para maprotektahan ang Western Visayas nga hindi magka-avian influenza. So far, sa bilog nga Pilipinas, kita pagyapon ang avian influenza being region, ang Western Visayas. Kagaya ang even ang Central Visayas. No? So, amo to nga time, ginhara kita sang ban. So, may mga poultry raisers man nga ang ilang source of mga piso bala, hatching eggs, nagahalin na siya sa Luzon. So, in terms sa ato niya sa diri sa Panay Island, kag sa bilog ng Western Visayas, in terms sa capacity ng mga poultry integrators or poultry raisers, sufficient ang facilities, sufficient ang mga farms, sufficient pati ang aton nga mga supplies, except only ginakulang man kita sa source ng hatching eggs. Sining hatching eggs, amo ni siya ang ginapapiso naton, kag amo ni siya ginapadako as broiler. No? Iba sinigahalin sa Mindanao, may halin man sa Luzon. So sometimes in April, may March kag April, may ara kita sa banning, which is good man niya nga prevent ang Department of Agriculture nga hindi anay makalusot for the meantime, para hindi maapektuhan ng aton nga poultry production diri sa bugos nga Western Visayas. So, sa subong, ang banning ginlift naman, pero may mga restrictions pa.
Like kung magapasulod ikaw sang mga hatching eggs or mga manok from Luzon or Mindanao, kinangalanon sang AI test nga negative, no? So before na makasulod, ma-testing pa na anay. Ang aton nga problem, ang testing is only isa na sa bilog nga Pilipinas, aralan na siya sa Luzon. So ipadala mo pa na to imo samples before ka makaship sang manok diri or diri pa kadto dito. So amo nang na ang may-ara subong problema sa aton diri sa Western Visayas. Ang AI sampling kiti do ko kasubong man iya nga familiar ako sini kay man may mga kilala man ako nga naga negosyo man sang manok but birds isama lang ina sila avian family sa ayan so kinanglan gid nga may ang iswab ana imo manok antes nga makagwa diri or iswab ang manok antes nga makasulod man diri sa Panay Island. Amo silang do latest nila nga proseso subong sir. Yes sir, amo na silang subong ang latest nga proseso sang Department of Agriculture which is maayo gid so that ma-prevent naton ang transmission bala sang diseases. So parehas man bala sir sang nagka-COVID kita. Yes. So before ka makasulod kundi mayara na isang swab test. So same na. So amo na siya siguro nagpa-short sa aton gamay diri sa Panay Island. Even ang sa Manila, medyo short man sila kay limitado man kay dito yan nagkalatapo na gidyang AI. So kita diri because sang maayo nga control sang Department of Agriculture, so far wala kita may nabalitaan nga nag AI diri sa bilog na Western Visayas. Alright. Now, na-mention mo nga sufficiente man ang aton sini nga facility, ang aton sini nga mga poultry raisers diri may mga nagkalanayan man kita nga farm diri within na Panay Island but wala bala diri sang naga-engage sa hatching eggs or shall I say sa mga nagapabuto bala nagapapiso so that yati bisan diri within Western Visayas within Panay Island may sarang kita nga manginkuan or mangin source ang hatching eggs sa Ryan. May ara sir, may ara kita diri mga facilities nga mo sina but because nga inang sa subong kulang ang facilities para sa bilog nga Western Visayas, may ara gid nga nagakuha sang supply from Luzon and Mindanao. Okay. All right. So ano ang nangin remedy abi katulad abi sa bahin sa inyo sa bahin sang Kals, ano nangin remedy nyo sini para nga maka-cope up kamo? Sa amo niya sa subong sir, may ara kami sang locally na facility. So far ang sa amon daw enough lang ya, pero ang sa iba naton nga makaupod nga poultry raisers amo ang medyo kulang-kulang. So ang remedy na sir, masunod gagid sa proseso sang ginhatag sang Department of Agriculture nga before mo di-ship ang imo hatching eggs, ipatest gid naton for AI, no, avian influenza. Wala iban nga proseso nga madali but amo sina. But in the future siguro ang iba na nga mga poultry raisers will be doing their own breeder farms naman para maging sufficient gid ang aton nga supply. Bisan ang itlog sir gina AI test pa? Ang itlog sir, hindi ang siguro sir ang itlog I think do may sanitation test lang sila dito sa Manila. All right. Ang inahan siguro sir sang itlog. Okay. Ang sa karon iya ang diri sa may Western Visayas sa Panay Island hindi man kita makambal nga sufficiente kita but may kakulang. Ining kakulang would last pila ka ano kalawig Sir Ian? Hindi ko lang sir mahambal kung ano na siya kalawig. I think the best agency to answer siguro is ang aton nga Department of Agriculture kay sila ang may kita kung pilata na ng aton nga ginabuhi diri sa bilog nga Western Visayas. No? Because hindi lang na siya sir because it's may kulang nga piso. It's because other meat products kay kulang man eh. Like example kung magkulang kita subong sa baboy because man sang ano ganing sakit ng baboy ASF. No. So ang pagkaon, kung wala ka baboy, mabal ka manok, kung wala ka manok, mabal ka manisda. So, daw dira na bala nagahampang. Not necessarily it's because nga manok lang. It's, I think even ang iban nga meat products kulang man. Even ang isda naton siguro
do kulang man, no? So pero hindi ko makahatag figures because Yes. wala gid ako basihan. But the best agency to answer is ang atong Department of Agriculture. Sa bahin sang imo sini iyang company nga kung sa din ikaw affiliated sa karon na Sir Ayan, mga pila ka kilo ang inyo sini dispose abi sa butang naton sa isa kadlaw or pwede man nga weekly naton nga ma-distribute sa mga braligyaan, Sir, ma-dispose ninyo? Sa subong sir, ang amon nga ma-dispose lang diri sa amon, ang amon lang gid is between 4,000 to 5,000 sir kilo sina siya. So bilog lang na iyang Panay Island amon nga ginabaligyan. So far wala makita baligya outside Panay. So amon lang sa amon. I don't know kung sa iban kung pila man gid. Pero so far dili lang na subong amon mabaligya. Monthly na sa Sir Ayan ang 400 to 500 kilos? Daily sir, mga 4,000 kilos. 4,000 daily. rather? Monthly na? Daily sir, in a day. In a day. Bauti kung mag 4 to 5,000 kilos, damo man nga manok kining kinanglantay. Inistoryahan naton nga manok, hindi lang kay isa kagatos, dua kagatos ni? Ay damo man sir, kay bangod nga sa populasyon sa Panay, natong Panay Island, damo na gid man kita. So damo man kita players nga naga-produce ng manok. Actually, ng mga 12 kami diri nga mga siguro 10 to 12 na corporations nga nagabaligya man sang manok. Okay. So, ang problema naton in terms ng supply sang poultry products, hindi man gid siya amo sina kagrabe, but why naton ginadula nga may ara gid man sang kakulang? May ara gid man sa kakulang, not because only nga may kulang sa piso, but I think the meat product itself daw kulang kita guro, pati ang baboy bala. All right. Sige. Thank you so much, Sir Ayan, for sharing sang mga informasyon man diri sa Bombo Radio. Maayong hapon sa imo, Sir. God bless. God bless, sir. May hapon man sa tanan sa bilog nga Panay Island. Riwavit si Sir Ayan Adonia, no? Sa aton sini nga mga kabombo, isa man ini siya sa aton sini nga nangin resource person, no? Adonai. I'm sorry. Sir Ayan Adonai, sales manager sa Calsporty Supply Corporation. Ang isa sa mga nangin rason bangod sa sining poultry ban, may kantanan sa avian influenza. No? Avian influenza, Bombo Omel, ang mas kilalain ni siya sa termino nga aratay. Aratay kag ti makalalaton inis manok. May isa lang iya sa isa kagatos ka manok abe. May isa lang ay guon sa avian influenza, tanan-tanan ina sila or siguro mga 95%. Paniguraduhon mo itip ginatanan. Patay ginatanan. Hindi mo man iya dispose sa merkado ang hot meat, no? Sa aton sinamatag palamati. Ti diri sa Panay Island, sufficiente kita diri kuno iya, may mga pasilidades kita diri, may mga farm growers kita diri, but ang source naman iya sang hatching eggs didto panihalin sa Mindanao kag sa Luzon. Ti isa man ini sa mga nagatugas sang mamalaton abi delay sa proseso sa cycle sa pagproduce sang poultry products nga supply naton diri iya sa Panay Island or sa pangkabugusan nga Western na Visayas. Hindi man gid amo sina iya ka seryoso, pero the point is ginakulang. Ginakulang bangod sa restrictions sang pagsulod sang source sang poultry products diri iya sa bahin sang Panay Island. Sa aton sini makabumbo. Kaya makon mo sa isa kadlaw 4,000 to 5,000 kilos ang ginadispose sang Cal's Corporation. Ti may 12 pagidri kaiban sini iyang nga naga-supply man sang poultry products sa aton sini nga merkado. Sa aton sini karon iya makabumbo.
hindi na kita libog pang ulo nga mangamba nga bao no nagmahal siguro gamay gyud man supply may ara sang kakulang no sa bahin niya sang supply sang poultry products diri iya sa Panay Island. Ti nagadamo pagid ini do mambal ikaw nga bao gabara lang to ang manok sa merkado hindi magbara kay mahal di lang namin ko nagabara daw damo blak tama at tinuduway man kakulang sa nga supply bumbudsam kino mo damo man di manok sa merkado ti damo na kay gamay lang ang gabakal kay mahal ng kinilo sa aton sini nga mga kabumbo ti ang kinilo sang baboy pila subong 280 sa bahin iya sang karne do 360 na 350 do dira sa aton sini mga kabumbo galing abi kay kun panindahan kami ni Bombo Omel no sa Farmers Bazaar at siyempre gatag naman lang kuya sang expenses mo naman ko ga isip kung tag pila na di bala Bombo Omel sa aton sino mga kabombo. Anyway, speaking sang meat products, kung manindahan ka mo sa aton sino mga kabombo, dito ka mo sa Farmers Bazaar. Dira sa may lower level, bala sang parking space sang Plazuela 2. Sa aton sino mga kabombo, karne sang manok, baka, baboy, isda, kag seafoods, tanan preska, kagyara sa kasarangan sini nga presyo. Hindi ka na mabudlayan pa kay pagpanahog mo sa imo sa lakyan, pwede ka na ka-park sa igarigad. Kung gusto mo yung may ara ka sang tsimpo nga magpili gid sa katos babaw, park mo na ito imo sa lakyan. Sa aton sini mga kabombo, kag ang parkingan to lapad, pero hindi naman niya tama kalayo sa Farmers Bazaar. Lower level, meat products ta kag seafoods, preska kag yara sa kasarangan sini nga presyo. Saka ka sa second level may hagdan dira nga naga-connect sa first level kag second level or upper level sa parking space sang Plazuela 2. Dira ka naman pamakal sang mga preskang otanon kag prutas. Sa aton sinimatag palamati. Ti one stop shop para na tanan. Wala ka nang hahanapin pa kumbaga. Sa aton sining mga kabomong oras 44 minutos na nakaligad sa takna sining alona pagbalik ta ang latest investigation man sang kapulisan sa nagluntad sini nga paggabungguanay sang truck kag isa iya ka SUV dito sa may banwa sang San Joaquin, Iloilo. Kini kay iban pa mga balita balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable
kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Time, 48 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby kay Bombo Rexy Teves. Check na to ng latest investigation sa San Joaquin PNP. May kantanan sa sinimpang bungwana isang sa mga salakyan dito sa may banwasang San Joaquin, Iloilo. Bombo Rex, report please come in. Nagbungguan ay ang truck ag SUV sa bahin sang Keys, Adan, San Joaquin, Iloilo. Ginkilala ang driver sang truck amo si Ivan. Si Ivan Naro, 41 anyos, nga nakaagong bagras sa walang siko sang iyalawas. Ginamaniho naman ni Police Corporal Rex Marion ang naka-assign sa Mobile Force o diri sa Second Antique Mobile Force Company nga gimaniho ni ang SUV. Kag nakaago man si Mr. Marion sa pila sa iya bag-ang. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Dionisio Estacio, acting Chief of Police ng San Joaquin Police Station, iya ginpahayag, ginsettle na lang sa duwa kapanig kung ano man ang dapat bayaran, ila man ginistoryahan. Wala man sang ginpasaka nga kaso sa tagsaka driver. Suno man sa ila investigasyon, may sala amo ang driver sang truck kay nadudaan ini sang mapreno resulta sa nasambit nga aksidente. Pagkatapos ng investigasyon kag settlement, naglakap naman ang duha ka driver sa ila palakadtuan. Aton pamatian si Police Lieutenant Dionisio Esnacio. Update is nagkaayos naman yung dalawang panid kanina dito sa station. Wala naman pong nasugatan o dinala saan. Nadala po sila sa hospital pero lumabas din sila. Hindi naman ganon kagrabe yung natamo nilang sugat sa katawan. So kanina tanghali, yun nga nag-uusap sila at nagkasundo naman. Kung ano yung napagkasunduan, hindi na namin, sila na lang po dalawa. Panik kung ano yung kanila. Wala naman po pinatungan ng kaso between sa dalawa. Wala naman po. Wala na po kasi yun nga nagkaayos naman po sila. So yun, wala na pong nag-file ng reklamo sa magkabilang panig. Mas mabuti naman po kung gano'n na pinag-usapan na lang. Opo, pinag-usapan na lang po nila kung sino man yung lumalabas sa namin na may buong sala. So yun, siguro inaako naman niya at willing naman sigurong magbayad yung kabilang panig kung ano man yung kanila. So yun, ayos naman po. Pero according po sa investigation natin, sino pong may sala? Ang lumalabas po na may pagkakamali is yun pong yung truck. Oo, kasi according sa natin is nagkaroon ng failure sa kanyang brake. Kaya yung nabangga niya yung kanyang kasalubong. Tapos nilang mag-usap dito sa ating stasyon. So umalis naman na po sila. Siguro
siguro na umuwi na sa kanilang mga Pamamahay. kanilang Oo. At wala naman pong matinding sugatan. Wala naman po. Yung driver nung SUV, hindi naman ganun ang nakita ko kanina ang kanyang tamas dito sa may bibig. Pero hindi naman ganun. Parang gas-gas lang po siya. Tama doon sa airbag siguro or something. Pero yun nga, hindi naman po ganun kalala. Si Police Lieutenant Dionisio Estacio, acting Chief of Police ng San Joaquin Municipal Police Station. Ini si Bombo Rex Taves para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas kan consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Rexy Teves sa imo siniiyang report. Ang mga trucks bala naton ini particularly ang mga delivery trucks. Nagakadapat man siguro sa mga tag-iya sinibala. No? Ipaydalom nyo man sa mga nagakaigo siniiyang maintenance. Kag sa mga driver naton, naintindihan ginaton nga tinuig ng inyo sini nga eksperyensya sa pagmaneho sang mga kasubong siniya nga salakyan. As a matter of fact, kung mag 6-wheeler, mag 8-wheeler, no? May mga pagbag-o na sa restriction sang driver's license. So gina-expectar nga may mga nagakaigo man siniiyang pagpasigurado nga before nga magbiyahe kamo, hilabi pa kung layo ang inyo sini nga ginabiyayan, may mga nagakigo nga pagpatigayon sang inspection. No? Kiti sa mga eksperyensyado iya nga mga driver before ni sila ya maglakat or before sila magdrive, magmaneho, kapin pa kung long distance, nagakadapat nga may mga essential check-up kamo nga patigayunon. Katulad na gid lamang sang pagsikyar sang battery, no? Lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire, kag siyempre self. Kay kalabanan siniiya nga disgrasya is human error. Mataas yang porsyento sa mga nagaka-involve sa vehicular accident bangod sa human error. Madamo man ang nagakadisgrasya sa ginatawag nga mechanical error. Pero mas madamo banwa kung lantaon nimo iya sandig sa datos man nga ginapagwa sang pila ka mga car insurance sa company, ang Land Transportation Office, nga mas mataas ang numero sa mga nagakaladisgrasya nga mayara sang ginatawag nga or nagluntad bangod sa human error. Tiining natabo sa San Joaquin, kung nantawon nimo nagbulag ang pangulihi sining ruida sa iya sining slakyano sa truck mismo. Tinalakip ini sa mechanical error. Ti paano naton ma-prevent balikawan ang mechanical error? Ti sa stricto man siniya nga pagpatigayon on time nga mga preventive maintenance, pagsikyar, iti kalabanan abisaton banwa nga basta nagadagan nang iya kag nagatiyog ang guma, away na iya problema. Basta nagandar lang, subong iya mas ginaproblemahan, ining mga essential iya nga dapat ikonsiderar before iya nga magandar ang slakyan. Subong iya, problemado tawo, bangod man sa kataas sa presyo sang gatong, pero ining mga battery, ining mga blow bagets ni, BLOWBAGETS, blow bagets. Battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire, self.
Tido, ginakalimta na ni gani naton iya nga check upon before kita nga maglakat ang ginapaligban naton. Ang gintughong ko to sang nagligad sini nga adlaw to do tunga-tunga na or gamay na or 1/4 na lang. O kung nagapula ng magic eye, masami ko na matian, gapula ng magic eye sang slakyano, mapatughong naman ta, kamahal sang presyo sang gatong. Ti ining mga battery, mga lights, mga oil nga ni, water, brake, air gas, importante man ini sa pag-function sang salakyan. Ti kung hindi mo ni ma-check, may posibilidad nga hindi mo mabalaan basi kung may ara dira iya sang mga loose bolts, may diferensya imo battery, may diferensya imo iyang brake system nimo. Ang faulty brake, mga kabombo, o faulty brakes, amo siyang ginatawag nga waiting for an accident to happen. Nagahulat na lang ni siyang gamay nga mga ginutlo sang tsimpo. Pero ti ma-prevent ini naton, pinaagi man sa pag-maintain sang aton sinmaslakyan. Pero ang mga trucks galing niya, kung may mga nagakigo yung mga maintenance ini, sa aton sinma kabombo, kaysa na sila yung tana, as long as naga-andar, nagatiyog ang guma, may gatong abi, tino suwaay naman lang na iya. Sa aton sini nga mga kabombo, ang kaluluoy sila diri ang ma-involve sa vehicular accident, mabungguan mo, masaplitan nimo kay nadulaan ikaw sang preno. Ang SUV nagbulid-bulid man to manwaw sa kilid sang alagyan, nagakayaon man. Mayo lang kay why sang may nakagom sang pilas, dako nga pilas or seryoso nga pilas sa sining nagluntad man niya nga pagbungguan na isang truck kag sports utility vehicle sa Banwa sang San Joaquin, Iloilo. Nausaya naman kuno ini according sa aton sini kapulisan. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na bilin antes kinamagdangat sa takna sining alas 2. Langalang na ginaton sining tiyempo, bantayan na iban sinima News and Public Affairs Program o kung bantayan na iban sinima balita sa iban sinima News and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Si Tita Regine nag-standby na para sa kahapon lamang program. Sa aton sinima kabombo, ready naman ka mo dira. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manayay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo, Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw
ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala, himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga Paligid sa inyo tanan mga kabombo, sa 6 minutos, makaligid ang attack na 2:00 sa hapon, coming in quite early. And I love it. Kamusta ka mo? This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Beautiful Tuesday afternoon. It's the 5th of July, 2022. Kamusta man ang inyong adlaw so far? Martes pa lang, pero daw medyo stressed ka na. Nga aman, sa diin ang halin ng imong stress, ano or sino ang nagpa-stress sa imo? Well, mga kabombo, remember, ang kalabanan balas ang imong stress naghalin ina sa kung paano ikaw nga nag-respond sa mga nagakalatabo sa palibot mo. Hindi bangod kay amo ina ang kabuhi. Nga life is ugly? Of course not. So adjust lang kita sa aton nga attitude, and for sure, amat-amat, madula ang mga extra stresses nga ina. And panumduma lang that life is all about balance. And so here we are, no? To put in balance sa inyo dira nga adlaw kung medyo gupgid this morning. Sige, bawi kita ha. So sini nga hapon, give yourselves time to relax and to simply enjoy. Higda or pungko, and just be quiet and just listen to beautiful stories in stored for you diri sa Kahapon Lamang program. And at the same time, I'm also inviting you take time to also write your own stories. Kanami ibalasin na kay daw ma-relieve ka, mapagwa mo what's inside you, especially yung medyo mga masakit-sakit ng mga kahapon lamang mo dira, kung mapagwa mo ina, ay, ito kanami, ito kasulhay lang gid sang pamatyagan. So isulat na ina, and then i-email diretso sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat, and then ipatigayon lang ang mapadala care of sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So I guess, plastado na kamo dira tanan, ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo, ang aton nga background sa sininga program. Hanggat ako'y nabubuhay from the Bombo Music Festival by Valing Grace Lagunilla. Para sa inyo. Good afternoon. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay naalamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, hindi kita iwan. Mahalaga sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo,
Hanggang ako'y nabubuhay. Hanggat ako'y nabubuhay, Val and Grace Lagunilla para sa inyo. 13 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Sa mga bago lang nag-join sa aton, welcome diri sa KLP. Gudi-gudi kita. Sige, I hope inspired ka mo sa sining hapon to write down your own stories. Umpisahan na natin ang mga istorya nga aton nga na-receive. This is a story coming from Miss G, isang Iloilo. Doon namimihasa man si Miss G, no? I mean, nag-enjoy siya sharing her stories. So, ari ang iyang sulat para sa aton today. Dear Tita Regine. Hello, Tita. It's me again, Miss G. I hope hindi ka matak-an sa pagbasa ng letter ko. Late na ako abig sleep. Usually, mga 2 to 3 a.m. na. Ay, nga aman. So, naisip ko na lang na magsulat sa imo kaysa mag-overthink. Correct. So, it's also a good way sa pag-reminisce ng past. Pareho kay Lola Amparing. Believe ko yan sa memory niya. Hi, Lola Amps. Feeling close ba? Well, I know pamati ka, and may God continue to bless you. Well, tita, ang i-share ko sa imo subong ang nahanungod sa childhood ko. After ko malutas, mga 1-year-old, ang tiya kag tiyo na sang biological mother ko ang nagpadako sa akon. Hasta nga nag 7 years old ako. Bale, halin 1-year-old ako, tita. Dito na ako sa poder kanday Mama V kag Papa C sa Gimaras. Nag-eskwela ako dito, halin daycare, hasta grade 1, tita. Medyo malayo ang eskwelahan. It takes an hour kung lakton, kay tita lamnan pa ang alagyan. Gidadulong ko permi ni Mama B sa eskwelahan, hasta nga nag-kinder ako, tita. Pero sa nag-grade 1 na ako na lang ang gapadulong sa eskwelahan. Kisa akong matsyempohan, nagadungan ako sa akong mga tiya kag tiyo sa pakaisa nga tubo ko man. Pero usually, tita, ako lang nagalakat. Ginalantaw lang ko ni Papa C, hasta nga makalabot na ako sa karsada. Pero kung gainulan, kabudlay mag-agi sa kahon, Tita Regine. Usually, nagabaha ang talamnan. Kag ko nagabaha, sa pihak ako nga alagyan nagaagi para lang makaeskwela. Mas okay ang alagyan kay karsada. Kaso lang, mas malayo pagid ang nalakton kag may labyan pa nga patio. May mga times, tita, nga naga-absent na lang ako kung gabaha ang talamnan. Kay nahadlok man ako mag-agi sa patio nga gaisahanon, tita. Grabe na akong dalagan kadalabay ko sa patio. Isa sa mga naindian ko sang una, tita, ang akon nga hairstyle nga permi lang sa lapid. Braided. So bisan ano nga pamungos, basta sa lapid gidya. Pero ako, before ako magkadto sa school sang una, ginapungos gid na ako ni Mama V. Pero paglabot sa school, ay ginahukas ko na, tita. Tapos pagpuli ko, pungson ko naman na liwat, pinalagpat lang galing nga sa lapid. Hindi ginadaan gusto ni Mama V nga gabungay-bungay ang buhok ko, tita. Gabungay-ngay. Kahit isang una, kulot-kulot akong buhok. Di ko hindi mapungos, daw bruha, gid kuya. Pero guwapa. Char. So, sa tunga-tunga na sa school year, dito na nagstay. Ang manghod ni Mama, biological mother ko, bale, tiya ko, kag 3 years amon nga gap. So, upod na kami lakat sa school, tita. Close man kami, pero may mga times, may ara gid dyan, no? Nga nag-aaway man. Siyempre, mga bata. Pero kada away namon, tita, ako permi ang ginaapinan. Kay ako ang pinalangga. Well, isa ka best, tita. Grabe ang away namon. Kay miginhimo ang tiya ko. Nando basket-basket na balang nga gamay nga pwede masudlan sa argwelas, serali, kag kamunsil. Kay ang mga puno nga ini, tita, ara lang na sa ugsara namon.
Tungod hindi ako ya kabalo maghimo sang basket-basket or alat nga ato, bawti. Ginibian ko gito ya, kay gusto ko man to. Well, tita, sang una, may batasan gid ako bala nga. Kung ano gusto ko, dapat mangin-akon gid. Pero nag-change na inaa sa mga 20s na ako kag nag-mature na. I realize nga hindi tanantang nga gusto mapasa aton, no matter how we want it. Well, balik sa basket-basket, tita. Hindi man paghatag sa tiya ko, kay iya man ato kuno. Kay ginhawa niya man to kuno kahimo. Te, nagdrama naman ako eh. Kay ginsugid ko siya kay Papa C, tita. Yan bali Papa C. Himo lang siya liwat, kaghatag niya sa akon ang una niya nga ginobra. Wala siya napasugot, tita. Baw, ginbakol siya ni Papa C. Ay, kawawa naman. Kag medyo nag-guilty man ako that time, tita. Pagkaaga-abi mo, naglayas siya kag nagbalik sa parents niya nga lola ko man. Ti, medyo masubo naman, kaya wala naman ako playmate. Amo na, nga mga 5 or 6 years old pa lang ako, tita, nagapamati na ako yan sa bombo. Upod si Mama V kag si Papa C. Kay ang balay namon, tita, sa ubos gidampi sang bukid, kag layo ang mga pamalay. Kung wala ako klase, aside sa pagpamati radyo, nagaupod man ako kay Papa C. Lawig baka, bubod manok, pangahoy, kadto sa buri, kag kundiin pada, tita. May mga times nga gusto ko gid maghampang sa iban nga mga bata, tita. Amo na nga ginapilit ko gid si Mama V nga magkadto kami sa balay sa mga tubo ko man nga mga bata. May times nga nagapasugot siya, pero may times man nga wala. Bisan amo sadto ang life ko, tita. Makahambal ako nga nag-enjoy gid ako. Kay bastante man sa pagkaon, lalo na sa mga fruits kag veggies. Ang sudan namon halos may utan gid kada adlaw. Medyo may pagka-stricta ina si Mama V, tita. Amo na nga wala gid ako nag-inarte sang una sa pagkaon, sa bayo, kung ano pa da. Subong niya, artihan na, kag etchusera. Abaw. So, pati mga bayo ko sa una, tita, si Mama V katahi. Terno pa na pala permi, tita, bayo ko haw. Kag shorts, lain-lain, nga style kag color. Kisa dress, kag kisa terno man kami na nga duha. Kay may makina siya, tita. Kag siya man na ang gabulong sa akon kung matubuan ako sang katul-katul sa tiil. Tungod kung diin ako gapanuhot-nuhot, tita, sa kasiutan, sa talamnan, kag sa mga kabukiran. Di kay sensitive akong skin, prone ako sa arikis, kag katulsad to. Kag during that time, tita, hindi pa uso ointment or cream cherva. Ti, dahon biyabas lang na, nabulong ni Mama V, kag effective man. Si Papa C naman, tita, naga-work na siya, kun adlaw, kag siya gapangita sang pang-adlaw-adlaw namon. Kada abot niya na, tita, may dalagi na siya nga pagkaon, o kung ano man da para sa akon. Kanami sa ila, tita. Bisan wala sila biological children, ang pag-atipan nila sa ilang mga kahibnablusan, kagkaapuhan, hindi matupungan. Lalo na sa akon, kay ako ang last nga nagstay sa ila, tita, before sila nagpahuway. Hay, I suddenly miss them. Hasta na lang diri anay, tita. Sa sunod naman iban, i-share ko naman sa sunod ang life ko sa poder sa mga biological parents ko. Medyo madugo ini, kaglaban pa sakit. Char. So thanks, Tita Reg. God bless. Kagabay pa nga mayo lang permi imo health, Tita Regine. Hugs, love, Miss G. Well, Miss G, thank you again sa imong story for us today. Kanami man yan sang imong growing up years, no? Even though hindi kaya nagdako sa imong nga mga biological parents, pero bastante as in awas-awas gani, no? Ang pagpalangga nila sa imo. Kag super swerte ikaw because we hear of stories every now and then diri sa KLP nga gina-share
kung magdako sila or nagastay sila sa ilang mga tiya or maybe lola or mga paryente. As in, hindi nami ang pag-treat sa ila, pero ikaw super love ka gid sang imo nga Mama B and ang imo nga Papa C. No wonder, no? Kung sobra gid man di man manami, kay medyo may pagka-bratty ikaw. Although na-realize mo no, sa subong, and you said sa mga 20s ka na, nag-stop ka na. Kay you learn, nga hindi man manami. Kawawa naman to yang imo, to nga tiya mo to, or pakaisa mo to, nga kay tinamilit ka gid nga kwaon mo sa iya, siguro, para sa iya. Masterpiece niya to, that's why hindi siya iluyag nga i-share ato sa imo. Dapat ang ginhimo mo, nagpatudlo ikaw on how to do it. Diba? Kaya di siya gani na kaya. It was supposedly, no, a challenge para sa imo. Pero anong nangibabaw? Because kabado ikaw, nga love na love ikaw, sang imo nga mga namataan, nga mga ginikanan, di at the expense naman, sang imo nga pakaisa. Well, I hope nga nag-okay ka mo, kag subong nga mga grown-ups na kamo, as in, kabay nga nagbalik ang inyong closeness nga duwa, kag wala gid sang barrier. Well, anyway, thank you so much. And you did not explain nga ang tag alas 2, alas 3 ina kaiya nga nagakatulugan. And what is bothering you? Or is it because sang nature sang imong nga work? Well, anyway, Miss G, thank you so much gid kag be very thankful nga kanami sang imong nga pagdako apisar sa hindi mo gid tunay nga mga ginikanan ikaw nga nagdako because ginbusog ka gid nila sang pagpalangga. And I am sure nga gin-couple man nila no, with the right discipline and at the same time pagtudlo gid sa imo sa mga maayo nga mga values. So, as of this time, ara ka na sa poder sa imo nga mga biological parents and nag-promise ka nga imo naman nga life with them ang imo nga i-share next time. So, we'll be waiting for that. Miss G, thank you very much, Gid, for being so mapisan sa pagsulat sa iyong mga istorya diri sa KLP. Salamat, Gid. 25 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog.
May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags, magamit sang bag. Minutos makalipas sa alas 2, yari ang mga importante nga kahiwatan sa Plazuela de Iloilo sa subong simana tubtob Hulyo 9 tuig 2022. This Saturday, that's July 9, syempre, concert at the Plaza, ang inyong paborito nga weekend musical entertainment. And magabalik si Mr. Totong Villaruz and his fabulous band. Sa sininga musical event, dala nila ang variety of hit songs that are largely from the past years. Magasugod din alas 6 sa gabi. And during the event, napulo ka mga Plazuela di Iloilo mugs ang iga-raffle sa tanan nga mga patrons. Pagka Domingo nga adlaw, July 10, Domingo, bukas ang ganahan sang Latoda sa mag-attend sang regular Sunday Mass, las 11 sa aga. Pangamuyuan ta, ngang aton ginaatubang nga global crisis, magadala sa aton palapit sa Ginoo. That it would bring us closer to God. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa medyo busy naton dira nga mga kabombo, medyo limited ang time kag ang budget sa pagbakal sang pagkaon. Diri na kag bisitahan naton ang Chow to Go drive-thru kiosk sa atubang ina sa Plazuela di Iloilo. Chow to Go, nagatanyag sa barato nga pagkaon kag madasigid nga laputon. Chow to Go, makabakal ka sang food mo, hindi mo na need nga magpanaog sa imong mga salakyan. So kaduina ang mga Chow to Go kiosks dira sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue sa may parking lot sa Plazuela di Iloilo. Damo kagida mapilian kay ara dira ang mangganamit ang Nangpalang Spice, Oven by Alvel, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, and Jazz Cafe. For leasing inquiries, palig na lang contact sa Plazuela di Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosks, budget-friendly, kag convenient, para lamang sa imo sa Plazuela di Iloilo. And now it's time to give you the story of Lolo Dencio Sangharo. Dear Inday Regine.
Inday, mayong hapon. Sa tanan nga katapos sa Bombo Radyo, ilabinigid sa imo. Ang kasaysayan nga ini, iyas ang amo niya third mate. Tagunta lang kay Leo, 28 years old. Medyo moreno, kulong ang buhok, 5'9" ang kataason. Sa laktod, tall, dark, and handsome. Amo ini ang paborito ko nga opisyal namon, kay hindi siya bugalon, hindi siya matapobre. Hindi pareho sang iban nga opisyal, nga kasuksok sang puti nga bayo, kag makapasan sang isa ka guhit nga bara, to sa utot-utot na. Ining third mate namon, lain siya magpakisama sa amon. Oras sa pagkaon, sa amon siya gaupod. Isa ka bes, ginrepair ang amon nga barko, dira man lang sa Molyeloni, sa atubang sang planta sang isa ka soft drinks. Isang una, pwede pa katungka dira ang barko, pwede katungka. Ti ang makina, amo ang general repair. Samtang kami nga taga-deck, gapaniltig sang tuktok, kag ang damol nga pintura ginakagis namon, ara kami sa kilid sang barko, gakabit patong sa bendula. So ini third mate namon, kung kaisa gakabit man sa pagkagis sang madamol nga pintura, kay nasadyahan siya yakuno. Oras ng break time, gaupod man siya sa amon sa pagpamahaw. Tapos panyaga, gatanaw kami sang TV. Gapungko ako, nagtupad sa akon, kag magulon sa paa ko, kay gauba ako. Sagad niya kuti ang nips ko, di ginawahig ko ang kamot niya kag magsiling. Si Sir bala, kasabad, kakalang pro. Ti gasagad siya kadlaw. Pinagambal siya sa akon nga, gapanghagad ko no si Bernard nga mag-inom tuba sa ila. Si Bernard, seaman manamon. Ti hagaron ko no ang mga apprentices nga mainom tatuba karon. So antes kami makadto sa tubaan, naghapit kami anay sa fishing port. Dira ina sa atubang sang adwana. Sang una, dira gadungka ang fishing boat. Kag barato pa sang una. Wala uso to ang kinilo. Binalde ang baligyaanay. Tag 20 pesos ang balde, ayawa na kami sugba. Samtang gahulat kami sa pagpanaog sa Mananggete, gasugba kami. Hinday, katamis ang tuba nga bag-udawat. Amuna na anda namon, kada tapos obra, gainom-inom kami. Abi mo Hinday Regine, kalabot kami dira sa tabok sang suba sa Lapaz. Gabakal kami manok, kag ipalagpang. Kung kaisa, sa balay man kami. Kung Panueldo, ara kami sa sidewalk, sa Arroyo, gaudak kami bayad. Tapos na namon, gapalibot ang third mate sang iyakalo. Tagduha man lang ka botelya. Tapos, balik sa barko, sa pagtanaw sang TV. Ang upod namon nga seaman, gapauli, tapos obra, kami mga asawa. So isa ka adlaw, naghambal ang third mate namon, nga masaylo siya sa Don Vicente. Tinagambal ako, ti wala na inom Sabat niya, madayon, kag alas 5 gadungka kami. Isa kahapon, nagdungka sila, naglabay sa kilid sang barko namon. Ara ang amon third mate, gapamaypay pa, gasenyas nga mainom kami. Sang nagdungka sila, nakibot kami, kay dinalagan ang security guards kag mga porter. Tigasinggit nga si Ten Caro kuno napatay. I do not know if this is the right. And hindi ko gawa, sorry Lolo Dencio, hindi ko gawa magets ang imong agi sa family name ga ini. But anyway, naigo kuno sang roller. Ang roller, amo ini ang ginaagyan sang lubid halin sa winch. Ang punta sang lubid, amo ina ang ginatakod sa bullyard. Si third mate, amo na gasenyas sa nagauyat winch, nga birahan, kay gaantad pa ang buli isang barko. Gulpi lang, nagtabog ang roller. Sus, Inday. Sa ulo, gid niya nagtupa. Oh my God. Wasak gid ang iya ulo. Ang parte sang ulo niya, nagtalabog. Basta minagal-late lunch dira, pasensya gid. Gatalapik ang utok niya sa kisame. Ang bayo sa nagauyat sang winch, halos dugo. Kagang iya utok, gatalapik sa bayo sang magulang ko. Ang magulang ko, amo ang gauyat sang winch. Maayo lang Inday,
Ara ang magulang ko sa likod sang haligi nga salsalon. Abi mo inday, nagbawod gid ang haligi nga salsalon. Nakita pa sang magulang ko nga daw manok nga ginutdan sang ulo. Gapulok pa ang iya tiil. Sa makita sa magulang ko, nalipong man siya. Pagabot sa security guard kag mga porters, nagsinggit sila nga duha ang patay. Ginhakwat nila ang magulang ko. Sang mahanginan na, naumpawan siya. Humibi. Sang pagkahibalo namon, nagpalangluya kami. Isa kagabi, nagkadto kami sa punerarya sa Pagpulaw. Pagsampot namon, diretso kami sa lungon. Halos wala kami tanan kahulag, kag wala sa nagahambal. Puro tanan sila gadinuko. Nagpungko sila. Ako, sige ang tindog ko, tupad sang lungon niya. Ang iya bangkay, wala na sang ulo, ginatabunan sang puti nga tela. Ang kalo niya nga puti, amo ato gintungtong sa iya ulo. Samtang gatanaw ako, daw malupok ang dughan ko. Dayon ko na lang hibi todo, kag magsiling. Sir, palangga ka namon. Nga ikaw pa, kabuot man sa imo. Nagtilindog ang 4 ka apprentice kag magkupo sa akon nga nagahibi man. Kasiling sila sa akon. Tama na, husto na ina. Ambot inday, do kasakit sang hilibion ko. Nagpalapit ang nanay niya kag magsiling nga Toto, salamat sa pagpalangga ninyo kay sir ninyo. Kung ano kasakit ang ginabatsyag ninyo, mas sobra pa kami. Batunon ta na lang, kay amo ina ang swerte niya. Batunon ta na lang, bisan masakit. Ipangamuyo ta na lang ang iya kamatayon. Alas 3 ang aga, naghinagaray kami sa supermarket sa pagpang-aros kaldo. Tapos nag-ininom naman. Ginbasol ako nila, kay nag-una kuno ako maghibi. O sige, wala na sang hibi. Pero sang mahubog, naghinibi naman sila. Kaya ginapananaw ko na nila si sir nila. Ang isa gahambal, tani sa jakita kung ara si sir. May isa ka customer na mangkot kung nga aga hinibi kami. Siling namon, wala nasubuan lang kami sa natabo sa amon upod. Nga na anong upod ninyo? Mangkot niya. Napatay, kag naigo sang roller ang iya ulo. Nagsabat ang customer, ay, upod ninyo gali ato? Grabe kasakit sang iya kamatayon. Ginsaway ko sila. Husto na ina. Wala nakita sang mahimo. Natabo na. O, gasaway. Pero gasamo ang sipon kag luha niya. Kag magkadlaw sila. Dali, mapauli na kita. Tama na nga inom. May obra pa kita buwas. Inday, ang ginalainan sang buot ko, kay kabata pa sa iya, ginkuha na siya. Kasakit sang iya kamatayon. Kagadamos ang tawo nga malain, wala ginasilutan. Kundiin ang maayo, kag mabuot, amo pa ang ginakuha. Kanugon, wala niya makuha ang iya nga proposition. Inday, wala kami kahibalo sang paglubong niya, kay gindala sang iya pamilya sa ilang nga probinsya. Inday, pag-abot sa barko, tulog kami dayon. Pagkaaga, wala obra. Salamat na lang Inday sa pagbasa mo sa akong sulat, ang tagsulat, Lolo Dencio. Kag Inday Regine, pasensya lang, ang picture ginpa-xerox ko kay budlay hukson sa album ko. Ang may ex, amo ina ang amon nga third mate. Ang nakapula, amo na siya ang ginabakla namon tuba. Ang iban, upod ko nga semen. Ang roller, ara sa atubang ko. Amo ina ang nakaigo sa third mate namon. Ang tagpadala, Lolo Dencio. So we can see from the background, no, the picture nga ginpa-xerox lang ini ni Lolo Dencio, mga kaupdanan niya, kag ara man ang ilang nga third mate nga aksidente, no, nga naigo sa roller. Bow. Syempre, bisan manggurong maiguan sina, no, daw miracle na lang, no, kung mabuhi pa. Bugat-bugat bala na. And yes, you're right, no, ka very young pa. Siguro single pa, no.
Pero tiyan mo ginatawag na aksidente, hindi mapulong. That's why, no, dapat every time before kita maghalin sa aton balay, mga muyo kita that we would be protected, that we would be shielded from harm. And every night before we sleep, no, we pray for the same protection. Very colorful sang imong life bilang isa ka seafarer, Lolo Dencio, and you have lots of stories to tell. Siguro ba sing iban diri, no, mga kaupdanan mo, nagapamati man, and they can relate sa mga istorya nga gina-share mo diri. Daw kaangay lang, no, nga nagka-connect ka man sa ila because of the stories na gina-share mo diri, kag pati man sa amon. So salamat gid sa imo, Lolo Dencio, sa pagkamapisan mo man nga magpadala sa makasaysayan mo diri sa kahapon lamang program. 43 minutos makalipas ang alas 2, magabalik pa ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga panghanumdom. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kun mag-save sang kwarta. Apang paano bala ini umpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kun bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kanami. We have a third story for today from Lola Amparing sa Santa Barbara. My dearest Tita Regine, good afternoon everyone, sa mga Bomba personnels, mga listeners of this kasaysayan program, and most especially sa imo. Gusto ko i-share sa imo karon ang nadumduman ko sa tung una nga tiyempo parte sa akon magulang nga babae.
Sigurado, mga 2 years pa lang siya nagtaliwan. Or siguro mga 2 years pa lang siya nga nagtaliwan. To begin with, ang utod ko nga ini, mga 14 to 15 years old pa lang, ginpabanahan na ni nanay. Balan mo tita, wala sang makarga sa youngest sister ko kung magdalagan kami nga ara na ang mga Hapon sang Gera Santo. Wala sa payan sini, medyo mahulag, kag palalagaw. Ang una nga anak niya, lalaki, kag palangga ni nanay, kay syempre, primero nga apo. Sa mag-eskwela na siya, hindi kay balong magbasa, bisan grade 2 na siya. Isa ka bes, nagpauli siya sa balay sang ila dismissal, nakita namon, may mga madamo sang lagob ang iya batiis kag mga kamot. Nagahibi pa siya sang kasakit. Ipamangkot ni nanay nga may madamo siya sang lagob sa iya lawas. Nagsiling ang apo niya, ginbakol kuno todo-todo sang iya maestra kay hindi siya kahibalo magbasa. Ginsugo pa kuno siya sang iya nga maestra nga hugasan sa gripo. Basa pagani ang iya lawas pag-abot sa balay. Nangakig si nanay kag dayon niya report sa district supervisor. Kay tita, hindi pa allowed sa do ang corporal punishment. Ginadvisean sa district supervisor ang teacher nga mangayo sang pasensya kay nanay nga hindi na siya magliwat. Nagahibi ang teacher kay kung hindi siya mapatawad ni nanay, ma-dishonorable discharge siya sa teaching kag hindi na siya kamaestra hasta sano. Doon naluoy man si nanay. Siling pa ni nanay, ginasweldohan ka mo sang gobyerno nga manudlo, hindi nga manakit sa inyo eskwela. Si Amparing, ako nanak, nga wala man nagapamakol o nagapanakit sa iya mga eskwela. Siling pagid ni nanay, sa maestra, naging pa eskwela gani ang bata para matudloan. Hindi kahibalo, kundi tudloan ninyo, hindi pagsakiton kung hindi kahibalo. Tita Regine, subong ay hinabluso nga ini nakapasaudi Arabia. Kag subong maayo na ang ila pangabuhi sa La Union. Naghimulat man sa pagtuon. Kag tungod masipag, kag mabuot, sang ulihi, nag-ayuhan man. Sa dalayan niya pagtinguha, nakapatindog sila sang building nga ginapaarkilahan. Maayo tita kay mabuot, kag generous. Sang last year, ginpaskohan niya ako, bali 2K. Siguro hindi niya man nalipatan, nga sang una, tama gid kapigado ang ila nga pangabuhi. Ang akong sweldo sadto ginabulig ni nanay sa ila. Ang utod niya sini, nag-ayuhan man subong. Ang masiling ko, nga hindi lang manggaranon sa ila pangabuhi, kundi tama na sila ka ayuhan o very rich. Kaya syempre, may madamo nga salakyan, building, kag negosyo. Ang mga ganit tita, kung ginadibuan ng sikaw, nagaayuhan ka man. Ang akon lang masiling, nga maglingon sa pinanggalingan, nga tama man kapigado sang una nga panahon. Kung tani, balik doon o kalauyan ang nagbulig sa ila pangabuhi nga napakahirap. Sang una abi mo, nagalakat lang sila pakadto sa amon sa banwa. Way sila nagasakay, kag nagatiil o nagakahig lang kung maglakat. Ang ila sa tupuluyan, medyo sa bukid-bukid. Amo na gani Tita Regine, kung ginaswerte ka sa imo pangabuhi. Sang una nga pigado pa, 2 lang ka beses ang kaon mo. Karon kay mayaman na, kompleto, kag ayos lang ang lahat. Pasalamat sa kay Lord Jesus nga nag-ayuhan sila. Ang akon lang nga dumdumon ang nagbulig sa ila. Sang pigado sila. Ang tanan-tanan nga kaayuhan nga ginhatag sang Dios, i-share mo man, bisan kakaunti lang sa nagbulig sa inyo. Ako, Tita Regine, I'm very, very old at the age of 93. Akon lang ang ilalove, generosity, and thoughtfulness be given to me. Okay na sa akon para magkakaroon man ako ng kasiyahan sa aking pamumuhay. Subong tita, ang kalingawan ko karon, ang pagsulat-sulat na lang sa akon kasaysayan sa kahapon lamang. Nagauntat-untat ang akon pagsulat, kay hindi ko man mapunggan ang pagtululo sa akon mga luha. This is my true life story. Kaya, permi nagaluha ang mga mata ko sa mga nadumduman ko.
ang hirap at tulong na ginawa ko noong unang panahon. Tita Regine, siguro almost 60 years man ang akong sweldo sadto nga ginabulig ni nanay sa ila pamilya. Kay balaan mo, ang akong sister, wala man sang obra. Kundi kapangutang lang, kundi inya tiyangge, kag ilista lang kay nanay. Madamo ang iya anak, kag pamanday man lang ang iya bana. Obras ang iya bana. Abi mo tita, sadto kada kuha ko sang akong sweldo, 2 pesos lang ang akong matilawan. Kayang iban, gasto man sa balay. Kagang iban, pamayad sa kautangan sang utod ko. Amo na gani, sige tululo sa mga luha ko, habang sinusulat ko ang akong kasaysayan. Subong ang akong lang nahibaluan, nga 3 ka mga anak ni subong ang nag-ayuhan sa ila pangabuhi. Abi mo tita, hindi lang maayong ila pangabuhi, kundi talagang mayaman sila ngayon. Siyempre tita, noong unang panahon na mahirap sila. Ngayon, iba-iba ang mga sasakyan. Noong kahit karosa o bisikleta, wala. Kag nakalakad lang sila sa balay, siguro mga 4 or more kilometers ang distance, tubtub sa amon nga balay, halin sa Banwa. Pero titag na pasalamatan ko si Lord Jesus, sang ilaabunan siya nga pangabuhi subong. Kundi akon lang ang ila tulong, love, generosity at kailangan tumingin sila sa kanilang pinanggalingan para mananatili ang kanilang kasaganahan at kaligayahan kailaman. Tita Regine, malabo na ang paningin ko at alam mo naman na very sentimental ako. Pakibasa na lang ang dugtong kong tula, sariling sikap. Maraming salamat. And here's my love, regards and kisses. Thank you so much for reading and for your listeners karon nga hapon. Kani may makuha man nga leksyon ang mga ulihing tubo o mga kabataan. Ang buhay ko noon, napakahirap ang nakaraan. Nag-aaral sa sobrang kahirapan. Walang perang baon sa paaralan, kaya hindi man lang nasiyahan. Salamat na naka-teacher ako, pero hindi natikman ang sweldo. Tinutulong sa mga kapatid ko upang makapag-aral ng husto. Ang nanay nagpa-board na lang para panggasto matutulungan. Kaya nag-eskwela ang kauturan, panggastos pa sa paaralan. Kung aking maalaala ang nakaraan, tumutulo ang luha ko, di ko alam. Sa sobrang kahirapan, nagtitiis lang para may kinabukasan. Kaya may hirap, may ginhawa. Titiisin ang kahirapan, di mo alam kaligayahan, makakamtan. Kung kayo ay nagtitiis, ang katulad ko ngayon, parang ibon na nagliliparan. Kung saan nasanga ng kahoy, doon na lang magdadapuan. Kung ikaw mayaman na mayaman, huwag kang magpasikat-sikatan. Tutulong sa mga nangangailangan upang maging masayahin kailanman. Pangaral sa mga taas noo, isipin na walang tao na nagbabato sa mundo. Huwag kalimutan dating kahirapan. Diyos natin, nandyan kahit saan. Ako'y isang matandang-matanda na kailangan ang laging pagmamahal upang magkakaroon ng kaligayahan habang buhay pa sa mundo. Tita Regine, sa mga listeners, sana nagustuhan ninyo ang aking sariling sikap na tula. So maraming salamat sa lahat. Again, Lola Amparin. Lola, thank you for another letter ngayon padala mo diri sa aton. Siguro Lola, you just have to be happy, no? For what you have, kag sa mga blessings na nag-aabot sa imo, and at the same time, be happy also for other people, for what they have. Alright? And pray that blessings would continue pouring in sa ila, kag sa imo man, no? That also, ang mga blessings kabay, no? Nga tuloy-tuloy man, and magdamo, no? Ang mga tawo nga makadumdum sa imo, be a blessing also sa imo, and kakasanalan na, no? Ang mga lain sang buot mo dira. Si Lord na lang ang bahala sa pagkatok sang ilang mga tagipusoon. But for the meantime, siguro hindi ka maghupot sang kalain sang buot. Kay hindi na maayo. Basi magka-Alzheimer's ka, kwedaw. Lola Amparin. Just think of good thoughts for yourself and for other people.
Mga kabombo sa inyo dira nga kaugalingon man nga mga kasaysayan sa kabuhi, I will be waiting for that kung ma-inspire ka mo. Yung magsulat sini kag magpasakop sa inyong mga kasaysayan. I hope you would find time para nga isulat ang inyong mga istorya and then i-email dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man yung isulat ninyo ina and then ipadala lang gid sa care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tubtub na lang anay kita diri sa sining nga hapon. 3 stories ang aton nga nahatag sa inyo and I'm so happy. Hope the same thing tomorrow or more. Sa mga panubalikay kita buwas, madamo giging salamat sa inyo oras sa inyo nga mga kasaysayan nga ginapadala diri sa aton. Thank you also for the everyday inspiration. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. Good afternoon and God bless.